Standard Time, 50 minutos na nakalikan sa tak na alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ini ang Bombo Hanay sa Udto, Oktubre 25, 2022, Martes Gadlaw, 61 dias na lang, kag Pasko na. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hoover kag karon. Yari ang mga headlines. Mayor Jerry Treñas plano nga magpatindog sa bagong slaughterhouse nga balor 1.2 milyon pesos. Latest update sa sining paggaluthang sa Faith Hilero con Sor Juano sa Banuasang Leon. Ano bala ang motibo? Dugang pa nga mga balita kaga impormasyon istorya naton. Kumusta na ang Ungka flyover shoring activity? Anong update sina diri Banwa? Sa pihak kabahin, wanted person nga nagapanago sa masobra 20 katuig na nagsungka pinagi kay kagawad na Romar Martires. Sa Banwa iyasang uton naga-problema karon sa area sang Tagbaksur kag Norte kay may kanal dira. Tiyang kanal kung nabuksan nagabaho na ini bangod man sa mga tinai kuno sang baboy. Kung buksan dako naman ang posibilidad nga maglapta ang African swine fever. I-standby sa aton sining mga kabumbo kay tingwan man aton nga makalabot sa linya sa mga natungdan sining otoridad. Agod nga magpangamusta sa sitwasyon sa ila sining lugar. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon balita nasyonal kita. Pamilya sa broadcaster nga si Percival Mabasa o kon Percy Lapid nakabaton sa pagpamahog sa kabuhi. Ini may kantanan man sa sining kamatayon sa ila siniyang himata. Kagagin man doon sa karon ni Philippine National Police Chief PNP Rodolfo Azurin Jr. ang pagpasangkad sa seguridad sa pamilya kasunod sa pagbaton sinisang death threat. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbok kag ginapatihan nga may mga madalagko sining nga mga personalidad ang yara sa likod sang kamatayon sining broadcaster. Sa aton sini nga matag palamati kay hindi man lang ulango sini mo 160 diri karon ang ginakabig person of interest sa kamatayon sa sining radio commentator. Lakip na diri ang chief sa Bureau of Corrections nga si Director General Gerald the Butcher Bantag. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sining nga pagpangalaga ng mga kabombo ang inyo siniyang tawagan ini ang inyo sining vaccine card sa pagpauli ninyo sa tagsasin ninyo ka probinsya kag pagpadulong sa mga patio. Nagakadapat gid sining dalo ninyo sa pagbiyahe iya sa sining palabuton iyang fiesta minatay. Madumduman nga ginapahayag diri sa ICPO Director ni Police Colonel Leo Batiles nga dapat sini ara gid ang vaccination card nga ginauyatan sang tagsa sini ka individual. Kay hambal sa ICPO Director sinya kapos malang iya magdeklarar nga nakakumpleto kana sa bakuna. May booster ka pa iya, may second booster ka pa. Hapos kinaiya hambalon, pero nagakadapat ginabanwa nga may pamatuod ikaw. Amo man sini ang panugyan diri karon sa mga biyahero or panugyan sa mga biyahero nga nagakadapat nga dalon sini nila ang ilang mga vaccination card para nga ti mabuhinan na hanghuol
sa tagsa siniya ka mga transport hub bala nga ila sinisarang padulungan o kon terminal. Sa oras nga 55 minutos na ang nakaligad sini sa takna nga las 11 sa udto. Sa iban pa nga mga talupang nun kag mga nagapauna karon iya nga mga balita diri man sa pagpalayag sa nga bombohanay sa udto. Balik-balikan naton ang kamatayon sa suspitsado sa paggalutang patay sa kay Percival Mabasa o kon Percy Lapid. Kay gina-question diri karon sa aton siniya nga mga kabumbo makon mimo ding kakita nga ang naglutang may gintumod siniya nga midulman. Ang midulman ti natumbalan ko nga wala pilas sa YT Bakiras sa sulod iya sang New Bilibid na prison. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo nga kun sa din natumbalan nga ni ining si John Villamor. Natumbalan siya way man sa iya sang pilas way man sang Bakiras kang ginapayag nga ini ang napatay bangod man sa balatian sa Corazon. Heart attack kuno kay madugay na ini iya nga may ginabatsyag. Sa aton sini nga mga kabumbo ang mga kaparintiya naman ni Villamor Banwa sa aton sini nga mga kabumbo pangabay na diri ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga i-turnover sa Department of Justice kag ipainalom sa Witness Protection Program. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo si Jose Villamor nagapabilin karon manwa under police custody kay posible may mga impormasyon ini siya nga makabulig sa investigasyon. Suno pa sa kay Chief PNP Azurin. Si Christopher Bacoto naman ang ginaaligar pagid nga isa man sa mga middleman nga gin-identify ni Escorial ang yara karon sa Bureau of Jail Management and Penology Facility dito naman iya sa Taguig. Tiko madumduman nyo pa last time nga gin-interview ang utod bala ni Percival Mabasa nga isa man iya ka broadcaster. Ang ginklaro niya sini ang iyang statement nga ginakibang ini siya nga may mga tawo nga sarang iya nga makapatigayon sa transaksyon samtang sa sulod sang New Bilibid Prison. Kay tikon maghambal ikaw iya nga jail facility, bawal na dira ang roman nga mga means of communications. Nga hindi iya legal kag official. Mga palusot sang kontrabando. Kon baga pa sa aton sini nga mga kabombo nagahatag man karon sang dako sini nga mga palamangkutanon ang kamatayon sang pila ka mga high profile inmate nga daw kasubong nga ginpamagod lamang sa balatian. Way man gani ti pilas, way man ti Bakiras, basta patay lang ya. Kag makakilibot man ang natabo sa aton sini iya nga mga kabombo sa sining una nga gintudlo nga middleman sa kamatayon ni Percival Lapid, ining si John Villamor nga kagulpihada lang iya sa aton sini mga kabumbo sang ini ang natumod na sang gunman sa aton sining iya nga mga kabumbo do kasubong nga ginunahan man yaw kag gindungan-dungan lang. Sa aton sini iya nga mga kabumbo bot silingon nga ini siya ang ginpahipos kon lantawon ta pa or reading between the lines sa natabo sini nga senaryo. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon bantayan ninyo karon sa baray nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, Oktubre 25, taong 2022. Sa Christmas countdown, 61 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Bangko Sentral ng Pilipinas tiniyak din na kumakayo din sila ng gusto upang suportahan ang inisyatiba ng food security ng gobyerno lalo na upang rindahan ang inflation rate. Ilang mga flights naman kansilado pa rin ngayong araw sa kabila ng partial operations sa Mactan Cebu International Airport. Samantala, ang Philippine National Police nagsimula ng pakilusin o mobilisasyon ng kanilang mga tauhan at resources para naman sa darating na Todos Los Santos. Mga estratehiya naman para mas pinalakas na public at private partnership na talakay sa cabinet meeting. Ilang transportation-related issues na himay din sa Malacanang. Samantala naman, sinasabing banta sa buhay ng kapatid ng pinatay na radio broadcaster na si Percy Lapid, inaalam na yung paglalagay din sa Witness Protection Program sa gunman pero hindi pa raw na pag-uusapan. Sa ating international news, sa North Atlantic Treaty Organization may babala sa Russia kaugnay sa ilang akusasyon na dirty bomb. Sa sports balita naman, nalasap na rin ng Utah Jazz ang unang talo sa kamay kanina ng Houston Rockets habang itong NBA superstar na si Kyrie Irving at Brooklyn Nets abay binigo pa rin ng Memphis Grizzlies. At sa ating entertainment news, Pinay beauty queen na si Roberta Tamundong tatangkaing iuwi ang kauna-unahang Miss Grand International Crowd ng Pilipinas ngayong gabi. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makalat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, tiniyak ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na kumakayo din sila ng husto upang masuportahan ang mga inisyatiba ng national government upang matiyak naman ang sapat na supply ng mga pangunahing mga pangangailangan sa pagkain. Yun din ay upang marindahan pa rin itong tinatawag na inflation rate. Sinasabing ang overall supply ng agricultural commodities ay apektado talaga ng kakulangan ng produksyon, mataas na production cost at pinalalapan ng global supply disruptions, ilang mga insidente ng animal diseases, yung epekto ng Ukraine-Russia war at ang ipinapataw na taripa dala naman sa agricultural trade. Paliwanag naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagharap sa problema sa high inflation ay kinakailangan talaga ang whole of government approach upang proteksyonan pa rin ang vulnerable sector ng ekonomiya dahil sa epekto pa rin ng high prices. Kabilang daw sa pinagsisikapan ngayon ng gobyerno na matukoy ang direktang problema tulad ng mapagaan pa at mapaganda ang productivity at masolusyonan ang mga problema o bottleneck sa mga K-food items na siyang nagdudulot ng epekto naman sa pressure sa pagtaas ng mga bilihin lalo itong tinatawag na inflation rate. Samantala, napakarami pa rin mga flights, biyahe ng eroplano dyan sa lalawigan ng Cebu ang kansilado pa rin sa kabila na rin ng partial operation na ng Mactan Cebu International Airport. May nakuha pang impormasyon si Bombo Chill Emprido.
Kansilado pa rin ang ilang mga flights sa Mactan, Cebu sa kabila na binuksan na ang partial operations dahil sa pagsadsad ng Korean Air aircraft na naganap noong October 23. Una nang sinabi ng Philippine Airlines sa Bombo Radio na mayroong mahigit 30 flights na ang kinansela muli ngayong araw, habang ang Cebu Pacific naman ay 18 flights na ang kansilado pa rin ngayong Martes. Samantala, may mga domestic flights naman na pinayagan na mag-operate magmula papunta at mula sa Cebu. Pero ito naman ay araw lang muna ang mga biyahe at pagdating sa gabi ay tigil na ang flight operation. Sa ngayon, paspasan ang ginagawang clearing operations para alisin ang runway obstruction na siyang nagpipigil na maayos na operasyon o daloy ng mga flights. Kaya doon sa mga libo-libong mga pasahero na apektado, lalo na yung mga naghahabol sa darating na long weekend, ay maigi nang makipag-ugnayan sa inyong airline companies upang mas maagang maisaayos ang inyong mga flight schedule. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga pang sitwasyon, magkakamusta tayo dyan sa terminal ng bus at ilang pang lugar sa bansa at paghanda rin ng PNP sa darating naman na Todos Los Santos. Samantala muna sa mga paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naitala ng Philippine National Police ang halos 12% pagbaba sa index crime sa buong bansa para yan sa buwan ng Setyembre ngayong taon. Mula sa 3,056 index crimes na naiulat noong buwan ng Agosto ngayong taon, sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. na bumaba ito sa 2,690 o bumaba ng 366 incident. Ang mga index crime ay tumutukoy ito sa mas seryosong krimen na kinabibilangan ng homicide, pagpatay, panggagahasa, pisikal na pinsala na nauuri bilang mga krimen laban sa tao at pagnanakaw, robbery, carnapping ng mga sasakyan at pagnanakaw ng mga motorsiklo naman na nauuri bilang crime against property.
Sinabi ni Azuri na pinakamataas ang pagbaba ng index crime sa Mindanao na may 28.47% na pagbaba. Kasunod ang Visayas na may 10.24%. Nagtala ang Luzon naman ng 5.96% na pagbaba sa index crime. Batay pa sa datos ng Philippine National Police, ang homicide, rape at murder ay nagtala ng pinakamalaking pagbaba sa 26.09%, 25.99% at 20.6%. Ayon yan sa pagkakasunod. Nag-post din ang physical injury ng katulad na double digit na pagbaba sa 15%. Isang digit na pagtanggi naman ang naipost para yan sa kaso ng pagnanakaw, robbery at karnaping ng mga motorsiklo. Ang karnaping naman sa sakyan gayon pa man ay tumaas ng 5.88%. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Ang mga kagawad ng Philippine National Police ay nagsimula na rin magsagawa ng mga site visitation iba pang mga sementeryo at may mga detalye pa niyan si Bombo Marlene Padiernos. Yes, sinimulan ng bisitahin ng Philippine National Police ang mga sementeryo sa buong Metro Manila ilang araw bago sumapit ang paggunita sa araw ng mga patay. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola na nagsagawa na ang mga otoridad ng pag-iikot sa 80 mga sementeryo at 48 columbarium sa Metro Manila bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa darating na Todos Los Santos. Aniya, layunin nito na matiyak ang kaligtasan sa loob ng mga nasabing lugar at upang masiguro na rin na may iwasan ng congestion ng mga tao na bibisita sa kanilang mga pumanaw na mahal sa buhay sa araw ng undas. Pakinggan natin ang bahagi ng panang ating panayam kay NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola. Yes ma'am, tama po yung tanong nyo at gusto ko pong ipaalam na nag-conduct na po ng mga site visitation na kung saan dito po gaganapin ang ating pagbisita doon nga po sa mga cementerio and columbariums. Nag-conduct na po sila ng pag-ikot sa mga lugar ng cementerio na kung saan po yung ingress sa paglabas. Tapos yun pong mga parking areas, tinignan na po at tinignan na rin po dyan ma'am ang traffic flow para ma-ensure po na wala pong congestion when it comes sa araw po ng paggunita ng undas. So dito ma'am, gusto nating ensure na wala pong maglalala na traffic ang ayaw po nating mangyari yun. Kasi gusto natin ma'am na lahat po ay mabigyan ng tsansa na bumisita nga po dito sa mga sementeryo natin. Samantala, bukod dito ay binahagi rin ni Lieutenant Colonel Versola na nakipagtulungan na rin niya sila sa iba pang mga sektor o yung mga tinatawag na force multipliers tulad ng mga barangay tanod, security guards at civic volunteer organizations upang matiyak naman ang kaligtasan ng mga Pilipinang bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na namayapa na. Lalo na't inaasahan nga ngayon ang pagdagsa ng maraming mga bisita sa mga sementeryo dahil ito ang kauna-unahang face-to-face na paggunita sa araw ng mga patay ngayong katatapos lamang ng pandemya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Kaugnay pa rin ang balitang yan, siniguro rin ng liderato ng Philippine National Police ang malawakang mobilisasyon ng kailang mga tauhan at resources para masigurong long weekend na mamarkahan ang pagdiriwang ng All Saints and All Souls Day. Sinabi ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azarin Jr. na ang mga police commander ay naatasang magbalangkas ng mga hakbang sa seguridad upang matiyak ang publiko sa pribado at pampublikong mga sementeryo, simbahan at iba pang lugar ng convergence na kinabibilangan ng mga tourist spot para sa mga magsasamantala sa long weekend para magbakasyon. Una na ngang idiniklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang October 31, Lunes bilang holiday habang ang November 1, Martes ay isang special non-working holiday. Sinabi ni Azurin na inatasan din niya ang lahat ng unit ng pulisya na panatilihin ang mataas na presensya ng pulisya sa lahat ng oras sa mga ruta ng paglalakbay at mga terminal ng transportasyon. Sa Metro Manila, sinabi niya na 85% ng mga tauhan nito ay ipapakalat sa iba't ibang transport hub sa National Capital Region na kinabibilangan nito ng mga daungan, paliparan at mga terminal ng bus. Hinimok din ni Azurin ng publiko na tiyakin ang kaligtasan ng kailang mga tahanan kung aalis ang buong pamilya para pumunta sa probinsya. Samantala, madako muna tayo dyan sa Parañaque City na doon ang isa sa pinakamalaking transport hub, itong terminal ng mga bus at iba pang mga sasakyan, kaugnay pa rin sa paghahanda sa nalalapit naman na Todos Los Santos at pagbuhos din ng mga pasahero. Nandun naman si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, maagang pumila at naghintay sa terminal ng bus ang ilang mga biyahero patungo sa kanilang mga probinsya para makapaghanda sa nalalapit na Todos Los Santos. Sa panayam ng Bombo Radyo, ang ilan sa mga nakapila rito sa terminal ng bus sa Parañaque ay kanina pang umaga naghihintay. Ayon kay JV, kaninang alas 7 pa raw siya ng umaga naghihintay ng bus patungong Samar. Doon kasi nila dadalawin ang kanilang mga yumaong pinsan at lola, kaya maaga pa lang ay naghahanda na sila. Dagdag pa ni JV, ika-31 pa lang daw ng Oktubre, bibisita na sila sa sementeryo para maiwasan na rin daw ang siksikan sa mismong araw ng mga patay. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni JV. Mga kalating buwan yata, muna kami doon sa Samar mga lola namin at saka yung mga namayapan namin mahal sa buhay. Gaya ng mga pinsan, agaan na lang pagpunta doon para agad matapos kasi maraming tao pupunta doon siksikan Kaya mas maganda yung maagang pumunta na lang doon. Mga 31 ng magdadalaw na kami doon sa Pag undas na talaga sa 1, pumunta na lang din kami doon. Yan ang bahagi ng payag ni JV. Dinadagsa na rin ang karamihan ng mga bus terminal sa Metro Manila para maagang makapunta sa kanilang mga probinsya upang makapagprepara sa nalalapit na Todos Los Santos, gayon din na makuha ang pagkakataon na makapagbakasyon. Ang ilan naman mga kabombo ka Star Nation ay nanggaling sa probinsya at umuwi sa kanilang mga anak dito sa Maynila para gunitain at bisitahin ang kanilang mga yumao. Isang linggo na lang kasi bago ang All Saints and All Souls Day, kaya naman ngayon pa lang ay abala na ang iba na umuwi ng maaga sa kanilang mga probinsya. Kaugnay dito, pinaghahandaan na rin ng pamunuan ng ilang mga bus terminal ang dagsa ng mga biyahero sa araw ng mga patay. Paalala lang din na hindi na kailangan pa ang vaccine card sa mga mananakay na babiyahing ngayong undas via Parañaque Integrated Terminal Exchange. At ngunit inihayag ni Corporate Affairs and Government Relations Head Jason Salvador na kanilang iminumungkahi na dalhin na din ng mga pasahero ang kanilang vaccination card, gayong baka hanapin sa kanilang area of destination ang proof of vaccination. Dagdag pa nito na makapagbibigay din ng peace of mind sa kapwa pasahero ang isang biyahero kung dalhin nito ang kanilang vaccination card. Panawagan din ng pamunuan ng terminal na wag nang magbitbit ng sobrang dami upang hindi na rin mahirapan sa pagbiyahe. Nauna nang inihayag ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na inaasahan nila ang 150,000 na pasahero kada araw ngayong undas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, tunguhin naman natin ang Malacanang. Ang Pangulong Bongbong Marcos ay nagsagawa naman ng cabinet meeting. Kanyang pinulong ilang niyang mga top officials at may update dito si Bombo Dennis Hamito.
Isa sa mga pangunahing natalakay dito sa nagpapatuloy na cabinet meeting yung tungkol sa public-private partnership. Nauna nang tinukoy ito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kanyang mga naunang talumpati at binigyang diin muli nitong makipagpulong siya, makipagkita doon sa mga negosyanteng Pilipino na nakabase na sa Hawaii. At maliban dyan, nung dumayo ang Pangulo sa bahagi ng Western Visayas ay nabanggit muli yung tungkol sa public at private partnership para mapabilis yung pagpapalago ng ekonomiya sapagkat hindi raw kakayanin ng gobyerno lamang o kaya naman ay bukod na pribado lamang ang gagawa para sa pag-unlad ng mga partikular na lugar at mga negosyo kaugnay niyan. Narito ang bahagi ng naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Because if you have been listening to what the plans of government is going to be or has been in the next few years to transform the economy into being able to compete and to succeed in the new Bahagi yan ng maikling laman na lamang nitong mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siguro pwede pa nating ituloy yung naturang talumpati sapagkat importante yung laman ng naturang mensahe, Bombo Elmar, mga kabombo. At ito, pakinggan natin yung iba pang parte. It is particularly important to me because if you have been listening to what the plans of government is going to be or has been in the next few years to transform the economy into being able to compete and to succeed in the new global post-pandemic economy. You will have heard many times that we have talked about the partnerships, the coordination, the synchronization between the public sector and the private sector. Bahagi yan ng naturang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kanyang binigyang diin muli kagabi doon sa pakikipagharap niya dito sa mga bisita na galing naman sa Hawaii. Bagamat mga Pilipino ay doon na nakabase at doon na nagnegosyo, ito yung magandang oportunidad para mas mapabilis yung pagpapalawak at pagpapalakas ng ating mga pakikipagkalakalan pagka may mga nakabase na mismong Pilipino sapagkat sila mismo ang una-unang nagpapatronize ng ating mga produkto at sila na din ang nag-a-advertise kagaya din ang naging pahayag niya ng dumayong Pangulo sa Singapore at ganun din sa Indonesia nitong mga nakalipas na buwan. At inaasahan na maglalabas ng update ang Malacanang kaugnay pa rin ng kabuuan ng mga paksa dito sa cabinet meeting. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa Kamara naman, muling tiniyak doon ang paggusulod naman pagbuhay daw sa local salt industry matapos may report ng kamakailan nga na posibleng magkulang na rin yung supply ng asin sa Pilipinas. At may detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Iminamungkahi ngayon ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na bumuo ng isang task force upang bumalangkas ng 5-year roadmap para sa development, modernization at pangangalaga o pagbibigay proteksyon sa salt industry ng bansa. Sa inihaing House Bill No. 576 o ang Philippine Salt Industry Development, binigyang diin ni Lee na kailangang lubos suportahan at mapangalagaan ng pamahalaan ang local salt stakeholders at kung hindi man ganap na alisin ay mabawasan ng malaki ang pag-angkat ng bansa ng mga imported na asin. Sa nasabing panukala ni Representative Lee, magiging tungkulin ng Philippine Salt Industry Development Task Force makabuo ang gobyerno ng polisiya para sa pagpapabuti, pagpapalawak at pagpapanatili ng local salt production industry. Sinabi ng mambabatas na magiging bahagi rin ng 5-year roadmap ang pagpapatupad ng mga programa, proyekto at aktibong pakikibahagi ng lahat ng stakeholders para sa development, management, research, processing, utilization, business development at commercialization ng Philippine salt. Aminado ang mambabatas na isang long-term task o mahabang proseso at malaking hamon ang pagbuhay sa industriya ng pag-aasin, subalit positibo ang pananaw ng mambabatas na kung masisimulan na agad ang bawat taong darating ay katumbas sa unti-unting paghakbang tungo
umano sa katugumpayan. Sa ilalim kasi ng House Bill number 576, kinikilala ang produktong asin bilang isang aquatic resource, kung kaya saklaw ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at kailangang kabilang sa mga panuntunan at programa na ipinatutupad para sa pangangalaga at pagpapaunlad ng lahat ng yamang dagat sa bansa. Mungkahi pa ni Lee na maglaan ng 1 billion na pondo para sa research and development ng salt production technology. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha naman tayo ng update dito pa rin sa controversial na pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Dahil sa inaalam pa rin ngayon, itong sinasabing banta daw sa buhay ng kanilang pamilya at kung meron na bang malalagay pa sa Witness Protection Program. At may mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Elmar Bombo Jane, kapapasok lang na balita sapagkat itong kapatid nung middleman na sinasabing namatay doon sa loob ng New Bilibid Prison, itong si June Villamor ay nakapagbigay na raw ng ilang impormasyon sa Department of Justice kaugnay pa rin dito sa pagkabatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Una nang kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inilagay na sa Witness Protection Program ang kapatid na babae ng namatay na middleman. Ayon naman kay Department of Justice spokesperson Miko Clavano, kabilang din sa mga ibinigay ng kapatid na babae ni Villamor itong pangalan ng ilang sangkot sa krimen na posibleng makatulong sa pagresolba sa kaso. Sa ngayon, patuloy daw na bine-verify ng Department of Justice ang naturang impormasyon na ibinahagi ng kapatid ng middleman. Una rita, sinabi nga ni Remulla na hindi pa natatalakay ang issue naman sa paglalagay sa gunman na si Joel Escorial sa Witness Protection Program. Posibleng ilagay naman daw itong hanggang 3 katao dito sa Witness Protection Program ng ating pamahalaan. Pakinggan natin itong tinig ni DOJ Secretary Crispin Remulla. That is not yet in the discussion, but we can offer witness protection kahit na paano. We can offer witness protection. That is, a state witness is usually done as a discharge when after their charge in court. So I cannot discuss that matter yet. It's with the prosecution staff who will decide who will be the state witnesses will be. Samantala, patuloy na inaalam itong sinasabing banta sa buhay naman ng kapatid ni Percy Lapid na si Roy Babasa na hindi nakadalo kahapon sa isinagawang preliminary investigation dahil pa rin sa sinasabing banta sa buhay at sinabi ng kanilang counsel na huwag na lang dumalo dito sa pagdinig ng Department of Justice matapos ngang padalhan ng mga banta sa buhay sa pamamagitan daw ng text messages maging sa video call. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang detalye ng mga balita sa NBA. Ginarin naman mga kabombo kay Star Nation. Oras sa buong Pilipinas, 25 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Hindi dapat palakihin ng Russia ang sigalot sa Ukraine. Sa mga maling pahayag ng Kiev ay nagpaplanong magpalabas ng tinatawag na dirty bomb. Ito ang inahayag ni North Atlantic Treaty Organization Head Jens Stoltenberg sa paulit-ulit na mga paratang ng Moscow na maaring i-deploy ng Ukraine ang naturang weapon na nagbubunga ng pangamba na maaring gamitin ng Russia ang isa at sisihin ng Kiev. Sinabi ng pinuno ng US-led military alliance na nakipag-usap siya kay Pentagon Chief Lloyd Austin at Defense Secretary Ben Wallace ng Britain tungkol sa maling payag ng Russia na ang Ukraine na naghahanda na gumamit ng dirty bomb sa sarili nitong teritoryo. Nauna na nag-akusang Moscow na ang Ukraine ay malapit ng bumuo ng isang dirty bomb at iginiit ni Foreign Minister Sergei Lavrov na totoo ang banta. Ngunit sinabi ng tagapagsalita ng State Department na si Ned Price na ang Washington ay nag-alala na ang mga akusasyon ng Russia ay maaring maging isang cover lang. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup
2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Aba, yung Utah Jazz sa unang pagkakataon, nakatikim na rin ng talo yan iba pang mga NBA games mula sa update ni Bombo Aliza Eclarinal. Nasilat ng Houston Rockets ang Utah Jazz sa score na 114-101. Nagtala ng 26 points, 10 rebounds at 4 assists ang star player ng Rockets na si Kevin Porter Jr. upang iposte ang kanilang unang panalo makalipas ang 3 sunod-sunod na pagkatalo. Ang Filipino-American ni si Jalen Green ay malaking tulong ang ibinigay sa Rockets nang magbuhos ng 25 points kasama na ang 4 na 3-point shot. Sa Utah Jazz naman, ang isa pang Phil-Am player na kabilang sa top scorer ay nag-ambag naman ng 17 points. Sa ibang game naman, nagwagi din ang kampo ng Memphis Grizzlies kontra katunggali nitong Brooklyn Nets sa kalamangan na 10 points para sa kabuang score na 134-124. Nasayang naman ang diskarteng 37 points, 8 rebounds at 5 assists ng superstar player ng Nets na si Kyrie Irving dahil bigo pa rin sila sa nasabing laro. Samantala, inilampaso rin ng Chicago Bulls ang Boston nang maungusan nila ito ng 18 points sa kabuang score na 120-102 na kung saan ito ang unang talo ng Celtics. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Kuha din tayo sa pagsabak na naman ng Pinay Beauty Queen na si Roberta Tamundong sa Miss Grand International. At may update dito ang Star FM Baguio. Tatangkaing iuwi ni Binibining Pilipinas Grand International 2022 Roberta Tamundong ang kauna-unahang korona ng Pilipinas mula sa Miss Grand International. Sa pahayag ng 20-year-old beauty queen mula Laguna sa kanyang live stream ay sinabi nitong hoping siya sa isang miracle at nag-e-enjoy na lang rin ito sa kanyang experience sa kompetisyon. Hindi pa nananalo sa Miss Grand International ang Pilipinas. Matatandaang naging runner-up dito sina Samantha Bernardo noong 2021 at Nicole Cordoves taong 2016. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa official photographer ng Binibining Pilipinas na si Raymond Saldana, sinabi nitong naniniwala siyang patuloy na nagle-level up ang mga kandidata bawat taon at tiwala sila sa kakayanan ng bawat binibini. Nakakatuwa, mukhang talagang dahil sa nagiging winners tayo every year, minsan palagi tayong kasama sa runner-up and gano'n. Nagle-level up talaga yung mga candidates. Tsaka siguro nakatulong din yung mga camps ngayon na may nag-aalaga. Para tayo merong lumalabas na mini school or mga pageant starters. Kaya yun din naman siguro kami kung sasabi nila bakit nag-level up ang Binibini. Siguro dahil matagal na kaming, parang we've been learning from every year. Alam mo yun, dati grabing tagal ng jurot natin sa pageant, di ba? Parang after Miriam Kembao, wala na, ang tagal na. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Raymond Saldana. Si Tamundong ang dating Miss Eco Teen International 2020. Nais nitong iuwi ang unang gintong korona ng bansa mula sa Miss Grand International 2022 na magaganap sa Jakarta, Indonesia mamayang alas 7 ng gabi. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Isang kakaibang tradisyon ng Pasko ang matatagpuan sa Richmond, North Yorkshire. Dahil sa bisperas ng Pasko, ang makikita mo sa paligid sa nasabing lugar ang isang kakatuwang nilalang na tinatawag na Poor Old Huss. Nagbibigay ng aliw at takot sa mga naninirahan ng Huss dahil sinusubukan nito na magnakaw ng mga sandwich at kahit na umiinom ng kape sa mga cafe. Ngunit gayon pa man, kapag papasok daw ito sa mga establishment, itinuturing ito ng mga residente na swerte. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 61 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Alagad sang Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. I-plastar ko lang sa inyo bla, no? Sa aton sining mga kabombo, grabe sumong no ginatutukan gid ining kaso bala ni Percival Lapid ni Percival Mabasa ni Percy Lapid na rather. Ang pagalutang sinisaya kay grabe karon ang mga informasyon, naglabot sa 160 ang person of interest. Ang isa sa mga nalakip sa 160 person of interest, ang Director General sa Bureau of Corrections nga si Director General Gerald the Butcher Bantag. Tapos ang utod sang middleman nga gintudlo sang gunman napatay nga wala sang pila sa waising makiras, tapos ginatun-an pa karon nga ipaidalom sa Witness Protection Program kag nagasako man karon ang tawag sing ani ang Department of Justice. Pero dahil lang di mo malipat nga ang bata sang chief sang Department of Justice sa aton sinima kabombo ang nadakpan sang bulto-bulto sining high grade na marijuana o kon kush. Basim lipat mo sa aton sinima kabombo. You know naman ang mga cover-up stories ang dumalagko sining mga personalidad pananglitan nga mayara ti dapat mayara ginadayon niya sa may malupok naman nga panibag-o sining nga pagistoryahan para nga madula na tubla ang isa sa mga mainit ng isyo. Di ba? Remind ko lang aton si Mac Bumbo. Kasi kung malingaw tos labla sa pagtutok sa Percy Lapid case, kag maalimunaw iya ang kaso sa bata ni DOJ Department of Justice Secretary Jesus Boying Rimulya. Paisa pa yan, yung balya niya, hindi ko yung pasilabot sinadiraya. Reminder lang ako na sa aton sining mga kabumbo dito sa probinsya sa Iloilo, hindi maniguro yung overshadow sang African swine fever ang Estancia Massacre, di ba? From time to time tutukan ta niya wala sa may madula nga topiko sa nadiri sa aton. Kabalo naman kamo banwa dugay na sinadto pa na iyang estratehiya nga kung may isa kay isyo nga tama kay net kag do hindi man ka panghilamos ang natungdan pangita sa iban sini may isyo god nga do ibutang bla smoke screen gagri mo sa kon i-check tanay bla ang follow-up report ni Bombo Angel Tan kay ang syudad sa Iloilo sa ilalom sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas, nagaplano karon nga magpatindog sang slaughterhouse worth 100 million pesos. Ang ining 100 million pesos, utangon kuno ini sang aton siniyang syudad. Tino mga lot ka naman ni sa ulo, malutang naman. May slaughterhouse na da, anong tanang slaughterhouse ng daan? Pero may bintaha kuno sa pag-utang sang 100 milyones kag magpatindog sang bag-o sang sa redevelop or
kayuhon ang daan ng slaughterhouse. Di paano ba? Ari, si Bombo Angel Tan sa follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Champ, nagaplano ang Iloilo City Government sa pagpatindog sang isa pa ka slaughterhouse para sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga paagi sa pag-loan sang Iloilo City Government sa Land Bank of the Philippines matigayon ining proyekto. Suno kay Mayor Jerry Treñas, Bombo Champ, malawig-lawig pa ining nga proseso including ang bidding nga patigayonon nga 45 days kung isipon plus ang pagpaagi sini sa City Council kag pag-istorya sa bangko regarding sa loan. Actually, Bombo Champ, may duwa ini ka-option suno sa alkalde. Una-una, ang pag-retrofit o kung pag-redevelop nga worth 75 million pesos apang sa construction, Bombo Champ, mapirdi ang syudad sang 2.5 years. Kumbaga, Bombo Champ, 75 million, equivalent niya sini nga mapirdi sang syudad is 2.5 years. While ang other option naman, suno kay Mayor Jerry Treñas, ang kung magpatindog sang bag-o, miyara time frame nga 1 year with 100 million pesos, Bombo Champ. Ang advantage sining 100 million pesos, Bombo Champ, sige man sa gihapon ang operate sang slaughterhouse. Kumbaga, Bombo Champ, kung i-redevelop o kung i-retrofit ang slaughterhouse, mang function sini sige ang pagre-develop ti mabudlayan ang slaughterhouse sa pagpatigayon sang ila operasyon apang kung pilion o kung mapatindog sang bago, which is ang muning gimpili man ni Mayor Jerry Treñas, padayon sa gihapon ang pag-operate sa isa ka slaughterhouse samtang sige ang pagpatindog sang bago, Bombo Champ. Ti ang worth sang isa kani ang bago nga ni is 100 million pesos apang ang time frame sini is isa ka tuig o kun 1 year, Bombo Champ. Ti ang at the same time magambal man si Mayor Jerry Treñas nga ang rate bala sang pagpaihaw sa slaughterhouse tan taon kag i-checker man i-compare sa iba nga munisipyo kay ang iban mas Bombo Champ balati mag-example kung redevelop man gid man tani kung amo na naging option ti base magsaydlo ang suki sang slaughterhouse sa slaughterhouse ng syudad sa iba nga slaughterhouse sa province ti base mabudlay na sunok ni Mayor Jerry Treñas nga hakuton sila pabalik kay syempre base masanay sila dito, Bombo Champ. Ti amo ni ang nangina desisyon sa syudad sang Iloilo. At the same time, malapit na ang tion sang Christmas. Madugangan naman ang baboy nga ilihawon, Bombo Champ, sa piyak sang sining ginapangatubang sa syudad o kung sa probinsya man sa Iloilo, bilog nga Iloilo, ang African swine fever nga suno man di sa slaughterhouse head, Bombo Champ, sa pagpaistorya naton sa iya, nagabalin ni siya nga despite sang isyu nga ginapangatubang, wala sang epekto ang ining African swine fever. Yari at pamatian ang nanging pahagman ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Istorya na ta sa Land Bank, ang target siguro nga makaproceed kita within period of 6 months. Kaya ito yung paubra na 1 year pa mo. So, maistorya pa ta sa Land Bank, makadto kita sa council, ma-bid kita. So, ang bidding and process is 45 days. So, Land Bank, ma-finalize kita, kadto ta sa council. So, mga within 6 months, siguro. Para nga ang 1 year ta, mapalipot naman. Loan kita. Kung i-retrofit na lang, mga 75 million. Pero mapirdi kita 2.5 years. Pero kung pakayo ta lang, pag-ubra ta bago, 1 year lang na. May arat na tabago. So, while ginaobra ang isata, sige man operate ang aton nga slaughterhouse. Kagdi, ginapatunan ko na i-adjust na ang rates ta siguro para makalabot lang ta sa iya sa mga munisipyo nga iban nga ginasukot kay daw tamaan gid kita kabarato to kumpara sa iban. So, we will have to talk to Land Bank. Nag-offer ng Land Bank ni isang una, sang loan, pero gintingwaan gid naton upod sa PPP Center nga i-offer para sa PPP. Initially, may interesado to daw, duwa to kabilog. Ang nag-interest, galing do nadula man to because of ASF.
Di kita na lang na parang kita tanan di kaon man sang ginakatay diri sa syudad pati kundi para man na sa aton tanan. Ang retrofitting is 75 million. Kung baguhon ta tanan is 100 million. Pero mapirdi kita 2.5 years. That is 30 months. Di kung mag 30 months ka times 2 million, that is 60 million. Dason ang isa ko pa nga worry, ang isa man nila nga worry, nga ati mga suki ta dira nga paihaw na da, base makakadto na to sa iban nga mga munisipyo or iban diri nga may slaughterhouse na, hindi na sila kabalik. Kaya dito na, naandanan naman to nila. So ang benefit kaya sang mapaubra ka lang bag-o, why ka na downtime nga 2.5 years, the same time, ang tanan nga nga suki na tunda, sige man Japon, hindi kita maibanahan sa customer. Mom na worry kanday Rabi. Ang ina AA, no? Kaya kung makanto kita sa AAA, siguro eventually may aragin man na, pero may mga cuttings na, may mga refrigeration, siguro pila ka adlaw kung may ara na ta ga-interest dira, siguro nga bakal sa mga naihaw dira na mismo, tapos may ano na sila, refrigeration, kagano. May ara na nga ginbutang nga refrigeration sa unang DA. But pagsulod ko why na naganda. Subongin na tanaw pa kanay Rabi nga pakadto kita sa Christmas, madugangan pag ining ila ihaw da. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayagman ni Mayor Jerry Treñas may kangtanan sa plano nga pagpatindog sang bag-o nga slaughterhouse para sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. Alright, so amuning isa sa mga nakita karon ni Mayor nga posible solusyon. Na-mention ni Mayor Bumoy-Angel kung ano ining classification sang ipatindog nga 100 million worth sang tawag siya nga slaughterhouse, is it AAA, AA or standards niya? So far, Bombo Champ, ang na-mention naman ni Mayor Jerry Treñas nga tong sa AAA bla Bombo Champ nga mangin posible man di nga classification sa sining as slaughterhouse. Apang ang taon natin Bombo Champ kay malawig-lawig pa ining proyekto man di nga so far sa proseso pa lang Bombo Champ. Ti ilang taon anay 6 months tong hambal ni Mayor Jerry Treñas. Agod nga hindi maperdi ang syudad, mas ginpili nga magpatindog na lang sang bag-o kay kung i-redevelop o kung pilion ining retrofit mga 2.5 years ang kita man kung tani nga kuhaon o kung ma-gain sang slaughterhouse wala agad Bombo Champ kay kung apang kung bag ang pagpatindog sang bag-o mangin beneficial sa gihapon kay still ma-operate ang isa ka slaughterhouse while ginapatindog ang isa at sige-sige ang pagbaton man bisang income sa syudad through sa sining slaughterhouse na isa nga ga-operate Bombo Champ. Sa diin nga area ipatindog Bumoy-Angel ang bago nga slaughterhouse? So far Bombo Champ, wala pa man bisang may na-mentionar si Mayor Jerry Treñas apang ini ang pagabantayan naton kay super plano pa man lang ini Bombo Champ ang pagpaistorya sa bangko nga ginloanan nila Bombo Champ maagi pa ini sa Iloilo City Council at the same time mabalik pa man ni sa mga papeles namdao pa ini ihikotaron Bombo Champ may bidding pa nga 45 days lang taon naton kung ano sini ang mangin kumpleto nga plano, time frame kag iban pa nga detalye mismo halin kay Mayor Jerry Treñas, Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Daw ka praktikal man nga ideya ang iyasang aton sining alkalde. Kay matuod kun imo sining ilang tawon, makales ikaw kung i-retrofit lamang ang daan sini iyang slaughterhouse naton. Pero mauntat kid sila sa ila sini nga operation. Kag ang retrofitting magalawig kuno sa nga duha ka tuig kag tunga. Subot silingon, duha ka tuig kag tunga man wala sang income ang Iloilo City Slaughterhouse. Ay duha ka tuig dis na ka-operate mo bangod sang
retrofitting ina kung amo sinang patigayunon. Pero habang sa alkalde, siya plano naton patindog tabago. Patindog tabago, loan ta 100 million. Isa ka tuig ang time frame para nga magkapatindog sang panibago nga slaughterhouse sa aton sini nga mga kabombo. Plano pa malang ini kiti damo pa nga proseso nga sini nga pagagyan. At the same time, sige construct sa bagong nga slaughterhouse. Sige man ang income sang daan nga slaughterhouse. So hindi masiro ang syudad sang Iloilo abi kon revenue nga aton sini nga istoryahan. But ti plano pa malang ini no? Kagang informasyon nga ton nga ti dira man sa malapit man lang sa daan nga slaughterhouse ipatindog ang bag-o nga slaughterhouse sa aton sini mga kabombo. Ti bantayan naton ini ipasulod kung tani ni sa public-private partnership. May duwa kuno ka nagpabutsyag sa interest but sa paglupok sining African swine fever diri sa probinsya sa Iloilo tino ay na kuno nakapabutsyag sa interest atong duha no ka mga companies nga interesado kung tani sa paidalom sa PPP sa sining pagpatindog sa slaughterhouse. So bantayan ta ini sa aton sini nga mga kabumbo. Nilaban-laban sini mapiktuhan gini ang supply sang pork meat sa aton sini mga merkado kagapon na bombo Brenan, engineer. Mabakala ko tani isang pork belly bla kay surusugbahon ko tapos ginano ko na hiwa ko nipis bla masamgyop ko tani sa aton sin mga kaboy sus Maria kagusip po gamay na lang ang bilin nga gali kiti dudulom naman to pero nakita tano gamay ang bilin karon sang supply isang supply sang stock sa mga merkado naton or sa mga wet market sang aton siniyang nga mga grocery stores. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Anyway, aton man nga pasiplatan kag husisaon ang mga wet market diri sa mga mall bala nga kung sa diente base may posibilidad nga may shortage sila sa stocks or supply sang baboy bangod man sa sining African swine fever diri sa probinsya sang Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon. Kumusta ng shoring activity dito sa may Ungka flyover? Kagapon way ta matigayon nga ma-interview diri si SBP Trimanias bangod man nga ti may committee report ini siya sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti baloon ta kay kagapon nagpakig sapol or nagtambong ro sa sesyon si Assistant Regional Director sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 si Engineer Jose Alfruto. Anong nadiskusyonan sini nila? Kumusta na sa diin na balagaron hasta ang shoring activity dira iya sa may Ungka flyover? Ini kay iban pa balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan
nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan na tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba. 29 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12 balik diri sa pagpangalagad karon sang bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Kung madumduman pa sa mga kabombo naton sa mga late September and sa paghingapos ng bulan sa Oktubre, naging kontrobersyal ang Ungka flyover, gindugangan pagin sa isa ka flyover, among aganan na flyover, but diri kita na ma-focus sa Ungka flyover. Sa aton sinuma kabombo, bangod man nga ti kasugpon ini, ang banwas ng Pavia, kasugpon sa syudad sa Iloilo. Rason nga ti, kada iya may ara sa mga adjustments, maghambal kita bing halin sa umpisa sa construction ti nag-coordinate na diri ang tagsaman ka mga opisyal sa banwas ng Pavia kag syudad sa Iloilo agod nga mahatagan sa nagakigo sa pagtamod ang flow sang traffic dira. Nalipay na kita sadto kay tinagbukas na naghagana-hagana ang trapiko but nagsalapo naman kita sang nagkalainain kag tuman kanamo nga problema in terms iya sa paggulwa sang depekto sang Ungka flyover, di 680 million Ungka flyover. Makapila naman kabes nga ginpatawag ang Department of Public Works and Highways both sa Sangguniang Panglungsod diri sa syudad and Sangguniang Bayan sa banwa naman sang Pavia. But kagapon nagtambong gid si ARD Engineer Fruto sa sesyon sang Sangguniang Bayan sa banwa sang Pavia. Ano ayhan ang ila sininistoryan? Anong mga eksplanasyon ni Assistant Regional Director Engineer Jose Alfruto sa mga palamangkutano naman iya sa mga Sangguniang Bayan members sa banwasang Pavia. With us, maging ko po na to live sa aton sining pagpangalagad live, no? Si SB member Pete Trimanyes. SB, si Mombo Cham, good afternoon. Good afternoon, Bobo Cham. Good afternoon man sa mga tagpalamati sa programa mo. Alright. SB, kagapo na patigayin ka mo sa inyo sining session kag Dumidyo naglawig to gani kay White kagapon makahingagaw gid sa imo sining tiyempo, no? But pwede mo kami maistoryan kung ano ang mga ginpamangkot sang Sangguniang Bayan sang banwasang Pavia kay ARD Fruto and ano ang iya sini mga nangin eksplanasyon SB member Pete Remania, sir? Well, actually, una sa tanan Bombo Cham, nalipay gid kami kay nag-abot gid si Engineer Alfruto sa sesyon namon. Kay that was the first time nga since nga natabo ni nga Ungka flyover nga nag-appear siya. Kag iyag gid ginpatag man sa amon ang ila ginaobra sa subong sa Ungka flyover. Ipahayag man ni Engineer Alfruto nga sa subong naglibog ang ulo sang DPWH kung nga abala na gusmod ang EPR 456. Kay nambal niya naman nga parehas man ang proseso, parehas man ang materials, pero nag-usmod ang PR 456. So amo na to amo na Bombo Cham, at least for the record, I mean ang tanan niya nga gin-explain, it was recorded sa amon nga session para at least kung may magpamangkot ng mga pumuluyo sang Pavia masabat man namon official
Kaya na-record ni siya sa amon nga session kapon, Bombo Cham. Alright, so ang pag-usmod sang Pier 456 mismo ang Department of Public Works and Highways ang daw hindi sila makahangop kung anong rason. But hindi bala sa tagsa kapag umpisa sang proyekto ang Department of Public Works and Highways among iyang nagapatigayon sang mga ginatawag sini iyang mga pagtuon kag panalawsa o research man SB agod iyang kun bala madeterminar inang lugar suitable sa amo sini nga proyekto or hindi. Yes, sakto na Bombo Cham. Actually, ginpahayag man ni Engineer Altruto nga anti sila yan nagsugod sinisang construction sa flyover. Naghiwat sila sa ang soil test. Kag since na-mention yung soil test, ginpamangkot man siya namon sa Sanggunian Bayan. Kay dira bala sa ungka subong Bombo Cham yara da nga do isa ka area nga gin cordon sang sako nga blue. Kag dira man sa Aganan flyover, so ginpamangkot siya namon kung ano bala ina kay nakulba na mga pumuluyo labi na gidira sa Aganan kung basi may shoring activity man sila bala kay may gin cordon sila. So ginpatag ni Engineer Altruto kahapon nga gin-confirm niya nga may ginahiwat sila nga soil test sa liwat. This is their proactive measure para mapasigurado gid nga kung ano man ang resulta sa first din nga soil test prior to the construction of flyover, wala asang diferensya sa after na nga may mga poste na dira. Kag kumiara may paghiwaton sila nga mga engineering intervention. So mo ina nga tigin patag sa aton nga sa subong nga may ara da nga ongoing soil test dira sa duha ka flyover, Bombo Cham. Alright. Sa karon na-explicar man bala ni Engineer Al ang cause sang pagbalod-balod at the same time pagbaha dito sa ibabaw sang ungka flyover kag may ara na bala sila sa solusyon tuhoy diri SB member Trimania, sir? Well, actually, ever since consistent ang DPWH ang naghambal nga that was the cause ng vertical displacement. Pero Bombo Cham, ginambalan ko siya kahapon, kahapon during the session. Sining ko engineer, even prior sa pagbukas niya sang sina nga flyover. It's very obvious, no? Sa naked eye mo nga, kung halin ka diri sa may BGMP, pakadto na da sa may flyover, makita mo giniya portion nga doga balod. Doga luhob-luhob. So, perhaps engineer, hindi ni siya yung tanan nga magbalod-balod. Ang ginalinan ang vertical displacement. So hamba ni Engineer Altruto, ginapasalig lang kami nga kung ano man ang mga balod-balod nga nakita namon kag na-experience naton, siguro nila nga ma-address ina sa pagbukas sa flyover Bombo Cham. And also, ma-address man nila ihan ang pagbaha to sa babaw SB? Yes, amo ina isa sa mga pamangkot sa mga upod naton. Tigin pasalig nila nga tanan nga mga problema nga nakita kag eksperyensyahan sa mga pumuluyo. Baguhon, liwaton, kag kayuhon, kag ila ginapasiguradong safety sa mga pumuluyo nga nagaagi dala. Gipamangkot naman sila Bombo Cham, no, kay masami nga ginhambas ng DPWH nga ginang flyover nagasanto sa sa design and specification. So actually ang ginpamangkot naton about ang parapet walls ang inabalang kumbaga ang dingding sa flyover kaya kung gusto hindi walay na pulido pag-obra, is that part of the design kag specification nga do hindi hipid naghuman siya kanambay nga mismo siya nakakita man kag amo na nga ginapasalig sa aton ang tanan nga mga nakita kag eksperyensyahan sa mga pumuluyo ila inabaguhon kag kayuhon na mo siya. Na pamangkot yung man bala SB kung sino ini mag-shoulder sang expenses in terms sabi sa pagsiling gapasalig ako nga kayuhon na mo ni baguhon ang tanan nga problema solusyonan. Sino ma-shoulder sang expenses ini? Ang DPWH sa gyapon bala? Magahalin bala sa kaban sang gobyerno or ang kontraktor na ma-shoulder sini? Na-mention ina kagapon SB? Yes, actually napamangkot inasang isa namon kaupod. Kung sino ba lang mag-shoulders ang sining expense or additional naman ng appropriation, tinghambal engineer sa subong ang ila pinaka nga ginaobra is kayuhon ng anay ang nasambit nga depekto ila pag-istoryahan kung sa diini kwaon kung
kung sino ini magagasto. But I think siguro ang sa punto ni Engineer Altruto is nga ang IBC sa gyapon ang magagasto sa sining nga mga pagkayo kapag repair sa mga depekto dira sa Ongka flyover, Bombo Cham. Alright. But before pa man sang mga problema nga nagtuhaw sa Ongka flyover, sa ibabaw and the vertical displacement, ang pagbaha sa idalom niya SB, madugay na ning ginaproblemahan man dira sa area sang Ongka, no, to Ongka sa kabahin sa siyudad sa Iloilo, Ongka sa probinsya sa Iloilo sa banwa sa Pavia. Ano naman sini SB ang ginpahayag diri sang DPWH kay grabe gini ang epekto sa karon nga gina-construct na dira and maulanon subong panyempo naton. One time dito nagbaha naman last time ko na ma-recall ko pa, doon nagligad na nga simana, nagbaha naman kay nagbubo ang ulan. Anong ginpahayag sang DPWH na raise man bala ining concern? SB Tremania, sir. Po ang ginpamangkot man na sang isa naton nga kaupod ang natungod dira sa footgate sang flyover dira sa may sulod, may dalan dira nga gamay pasulod sa Sityong Pangpang, no, sa Ongka 2 Pavia. Ginpasalig kita ni Engineer Altruto nga subong gina-widen ilang dalan kay para is mas paano duwa ka sa lakyan ang mag-aagi dira sa dalom git sang flyover or sa kilid sang flyover. Kag ginkomiterya sa aton nga improve nila ang drainage system dira, ang outlet kay because ang current sa mga sitwasyon tama sinada kagamay. Kag we are also looking sa long-term nga solusyon nga ti magabutang kita sang drainage. Magabutang sila sang drainage from the entrance ang ina nga Sitio Pangpang towards dito sa may subagid sang Ongka 2. And that will be ang amo nang ilang the best nga solution kung mapatigan Bobo Cham. But for now, gina-clear nila da kay they're trying to widen sang dalan. So at the same time, gina-clear nila da ang drainage. Kaga Bobo Cham, gin-present naman kay ARD Altruto nga kami sa Committee on Transportation. Halin sa una, we are consistent nga nag-offer sa ila kung ano mga legislative output or action ang kinahanglan nila. Well nga samtang ginakayo nila da kag ginaobra nila ang mga flyovers, mapotiran man sila kag mapadasig man kag hindi sila masablag samtang gakayo sila kung ano nga mga outputs. So isa to nga gipresenta naton sa iya aton nga ginobra sa Committee on Transportation nga proposed traffic plan. And sa katatlo na kami beses nga nag-meeting upod ang mga punong barangay sa amon nga traffic managers, ang mga PNP. Ang balyan nalipay gid siya. Kag ara na subungin na sa opisina sa alkalde sa Pavia, kag gabay pa nga na-review na. Kag para maaprubahan, kay kung maaprubahan ang ining traffic plan nga ginproponer sa Committee on Transportation, upod ang mga traffic managers, PNP, kag mga punong barangays, kag barangay officials, dako gini nga bulig sa mga salakyan dira sa nga nag-aagi sa Ongka 2 kag sa Aganan, Bobo Cham. Alright. Now, diri kita kadto sa shoring activity. Di na sila nga part SB, Sir Pete, di na sila nga part sa shoring activity. Namin ko yara na sila sa padulong na sila nga matapos na ini. Anong kasiguraduhan sini naton nga pananglitan nga matapos ng shoring dira safe para iya sa mga motorista nga makagamit na sinang flyover naton na SB member Trimania, sir? Yes, sir. Bombo Cham, no, ongoing ang ilang shoring activity dira sa Pier 456. Kag ginulat nilang subong sang DPWH kag ang contractor sunuman kay Engineer Altruto ang recommendation sa Central Office kung ano gid ba lang ang mga engineering intervention ang ilang pag-obrahon. Well, in fact, kung siya lang excited na gani siya nga matagan sila kung anong final ng recommendation para umpisa na nila. Para at least sa gintalana or sa project nila nga pagbuksan ni ang ining Ongka 2 flyover sa na-mention nila sa mga previous media accounts nga sa December. So kung ara na ang recommendation from the Central Office, pag-umpisahan na nila ang ining engineering intervention para at least before Christmas, according kay Engineer Altruto kung kaluyan, mabuksan na liwat kag mangin safe na ang Ongka flyover Bombo Cham. SB, hindi ako maklaruhan, Abi. What do you mean by ginahulat pa sang
DPWH Regional Office 6 ang recommendations ng Central Office? Yes. Amo nang ginhambal sa aton kapo ni Engineer Altruto nga ti subong kahulat pa sila sang kung ano gid ang recommendation, anong gina-recommend nga engineering intervention. Magamba ka engineering intervention kung anong himuon nila? Aha. Nautod si SB. Alright. Sige. Why gid sa nga problema, balik-balikan ta lang siya, Bombo Omel. Intervention. Ilista ko lang basi kung malipat ko lang ron sang term now. Now, hindi ba last time to naghambal si Engineer Alfruto kay Mayor Jerry Treñas nga ang shoring activity nagakinahanglan sang 1.5 month sa aton sining mga tagpalamati. Inaiya sa paghatag pa lang sang solusyon sa vertical displacement. Si ARD Fruto nagpasalig naman sa atubang sang mga opisyal sang Banwasang Pavia sa Sangguniang Bayan nga tanan kuno ni masolusyonan. No? Pero duduri lang kita na naglibog ulo nga mahulat pa sa engineering intervention. Kung ano nga engineering intervention ang Regional Office 6 sa Central Office, ining shoring hindi pa ni makabig nga engineering intervention or basi bala may dugang pagin sila nga mga plano sa aton sining mga kabombo. SB Member Pete, sorry no kay Dodo naglibog ulo ko kulpe bala kay ti nag-shoring na nagaumpisa na sila sa Pier 4, 5 and 6. Tapos mahulat pagin sila sa advice or recommendations from the Central Office kung ano pagin nga mga engineering intervention na elaborate ini ni ARD Fruto kagapon ang explanation niya regarding sini. Yes, Bobo Cham, amo nang ato na pick up personally nga ti ang hambalya gahulat sila sang recommendation sang Central Office kung ano ang ilang pag-obrahon. Ang duwa man ang mention or ang possible nga pag-obrahon nilang jet grouting. So kung mataganis lang advice pag-umpisahan na nila sa madasig na panahon, kung siya lang gani according sa iya kapon nga ti kung okay na umpisahan na nila as soon as possible para at least mabuksan kag mangin safe mabuksan ang ining flyover sa Christmas kag mangin safe na nga pag-aagyan sa mga pumuluyo alin sa Central Town. All right. Hopefully by December, no, mabuksan ini kag dumakabig ta na lang ini SB nga Pasko man sa mga motorista kung pananglitan na nga by December mahingagaw ini matigayon ng jet grouting kag kung ano man nga mga solusyon pagid nga iubrahon dira sa DPWH kay isang kontraktor na mas labing maayo. SB Member Trimanya, sir. Yes, nagalaom kita nga by December mga buksan ini. Tilapit na nga ang dinagyang damo ng mga bisita naton. Kagang even ang aganan flyover according kay Engineer Altruto, first quarter of 2023. So amo man ang hambal naton, Bombo Cham, kay hambal naton gali nga ti gabay pa ko nanong experience naton sa ungka flyover. Hindi na matabo liwat sa aganan flyover. Kagang mo man naging pasalig sa aton ni Engineer Altruto nga subong ang DPWH nangin mindful sang ilang mga projects labi na gid nga ti natabo ning ungka flyover nga problema abang po siya. Ang regarding naman SB ang atong do nagliwas nga girder sa aganan na discuss man ini kagapon. Well, actually ang why na to namo na discuss kay actually ang balya to sa akon may saging pamangkot siya naton during sang consultation dito sa syudad sang Iloilo. Ang balyati in SBP wala pa doon natapos. Ang nakita ninyo may mga pag-obrahon pa kami to, may dugang silang mga expansion joint. Also nakita naton nga may gin ubragin man sila, may nakita kita to nga plywood nga gin butang nila sa mga nakakatal. So nakalaom kita nga ti basi butangan nato nila sa mga expansion joint kag ano to nga mga engineering nga kuan pa nga ibutang nila. So basta nagipasali kita Bombo Cham nga ang aganan
wala na sa mangin problema katulad sa Ungka to flyover. So padayon namon i-monitor diri sa Banwa sa Pavia ang ining angganan flyover kag bukas man ang talatapan ni Engineer Truto kung namon siya kuno tawgan kung may mga manakita kami nga mga concerns diri sa aganan as well as dira sa may Ungka flyover, Bombo Cham. All right. Sa concern naman iya sang trapiko so far, SB, ano ang imo siniyang obserbasyon dira sa ginplastar ninyo nga mga traffic rerouting, of which though the same man sa gyapon sang gina-construct ini during the construction sang Ungka flyover, apisar nga ti babatsagan tagi man ang pagpugok dira sa Dalagas trapiko, but hindi na mo sina kalawig. Anong obserbahan mo ni SB member Trimanya, sir? Bombo Cham, actually wala pa namon na napatuman kay it was plano pa lang ato again proposal. Pero ang nagkalaom kita nga ti kon i-consider ni sang aton nga local chief executive dako gini nga bulig sa mga motorista diri sa Banwa sa Pavia kag dira man nga sa nagaagi sa Ungka 2. Kaya actually Bombo Cham no gin propose naton nga kung pwede ma-separate niyang POJ kag ang mga private vehicles. Ang POJ dili na sila magi sa dalom gid sang flyover, whereas ang ato ni nga mga private kay private man ni sila pwede di sila kaagi sa Ungka Railway Road. Kaya dali naman ni subong sila kaaging iban, pero galing mega mix club lang ang mga POJs. So this Ungka Railway Road nga ginobraman sa DPWH nga mangin alternate route, this will be dedicated lang sa mga private vehicles kang diri sa dalom sa flyover, sa kilid sa flyover para niya sa mga POJs kag sa mga emergency vehicles. Testing nga naton nga separating duwa para at least again no ang hindi siya magpugok dira sa dalom sa flyover diri sa Ungka kag amo man sa aganan Bombo Cham. So munang bago ninyo nga proposal, but ang rerouting sa subong iyado amo man na siyang sang una to, SB, no? Kung hindi ako magsala nga ti maliko ka pa di sa tuo sa idalom dira sa mamaliko ka pa sa tuo, hindi iya pwede makadiritso anay sa karon. Do mo nang sa gyapon do mo nang mga scheme dira nga ginpabilin lang naton nga ginapatuman sa karon. Yes, Bombo Cham. Amo lang sa gyapon ang scheme no. Ngati ang tanan nga mga salakyan alin sa Pavia or Central Towns pag-abot dira sa dalom sa corner intersection, tanan sila magaliko patuo pakadto dito sa may U-turn stand malapit sa isa ka subdivision. So dito sila nagapugok naman sa turning slot kung isa magilinaway pa. So amo na Bombo Cham nga nakita naton nga opportunity base pa lang ati ang ini nga proposal according sa na-propose na nato ni sa aton nga traffic manager sa PNP kag sa barangay do okay sila. So ginaulat na lang naton subong pag-review kag approve sa ang local chief executive sa Pavia kay para at least kung okay na ni timing it sa Friday ma-meeting ang traffic council, kami nanday Attorney Cedric Cabaluna ni Rasmon Sixoliano ang chairperson sa Committee on Transportation kag ang mga konsehal nga chairman sang transportation sa First Town magakapi-kapi kami liwat kag mag-istorya kami sa mga traffic concerns para at least we will also learn from each other. Basi kung ma-approve na ni within the week, i-share ko ni kag kung okay man ni sila, we're going to pass siguro a resolution, an ordinance so that we can harmonize ang amon nga traffic scheme diri sa syudad sang Iloilo kag Pavia as well as diri sa Banwa sang Leganes. All right. Sige. With this information, kag sa time as always, SB member Pete Trimanya, sir, thank you so much. Have a nice day. Thank you so much, Bombo Cham. God bless and please keep safe. Deriwavit si Sangguniang Bayan member Pete Trimanyas sa Banwa iya sang Pavia. So, ginplastar man rin sa to ni SB member Trimanyas sa kung ano nangin kaundan sang ila sini nga ginistoryahan or gindiscuss kagapon sa ginpatigayon sining iya nga sesyon. Sa aton sining mga kabumbo. Ti ang tatlo gingali ni Pierre, tatlo ka pundasyon among nag-usmod ang 4, 5, and 6 sa aton sining mga taga-Palamati. Suma total ang hambal sa DPWH through Assistant Regional Director Alfruto, no? Nga masolusyonan kuno sini nila nagpasalig nga ang tanan nga problema kayuhon kag baguhon.
That is why nga naman kot kita kayuhon kag baguhon. Ti sino mabayad sinadri, di na ni basic on my variation order naman kita or whatsoever. Ti istoryahan pa kuno sa kundiin ang kwaon sini nga kundin kuno kwaon sini nga ang pundo nga igasto sinadri. Kag kung sino makayo. Pero ano ihan ka ba ang pasalig ni Engineer Al Fruto? And Engineer Al Fruto, sir, please share your knowledge. Now, parang mahibaluan kag maintindihan man sang regional director dira sang DPWH Regional Office 6. Kitingwa sini karon niya do ikaw dirang regional director. Kag tawo-tawo sa duldol ang regional director ta. Kaysa pinakamalipot sini nga pulong banwa kung ikaw ang head of office, dapat balani mo tanan. Hindi niya rason nga kay bag-o ka lang, way ka kabalo. Sinikaran ta kakaron. Sinikaran ta kakaron sa mga tinagaagod nga maintindihan mo. Ang mga bagay-bagay kag mga impormasyon para nga mangin well-versed ka man sang mga issues kag nagakalinabo sa sining kontrobersyal nga Ungka flyover kag Aganan flyover. Kag tanan man niya nga kontrobersyal nga mga konstruksyon diri iya sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Kati bilang regional director dapat well-versed ka sinadira. Hindi ba? Dapat kainsindi ka man Sa aton sila makabumbo, kay ti ikaw dito ang may direct access sa mga usik-usik kag asik-asik sang Department of Public Works and Highways. Do you know what I mean? Sang usik-usik kag asik-asik, Undersecretary and the Assistant Secretary. Basta mayo bla asik kag usik, asik kag usik. Doon nakibot man kita sang pagambal ni SB member Trimanyas nga gaulat pa sang recommendation sang Central Office for Engineering Intervention. Hay, abi ko, plastado na to, magsuring, budget grouting na yon. Ano pa nga mga recommendation ang ginahulat por Diyos por Santo? Ano pa dugangon yung paginliwat gastuaw? Hopefully, by December kuno, posible nga mangin Paskwa ini sa mga motorista. Sa aton sila makabumbo, kag sa karon mindful na kuno ang DPWH sa ila sila nga mga proyekto nga previously, why ka mo nangin mindful aw? Sa aton sila makabumbo, di kay kesyo kuno nga may problema sa design, may amo sila may usad to, sus Maria kagusip po. Amo na gani ambal naton bala, kung giniksido lang ni, kung giniksido lang ni ang pagpatindog sa Ungka flyover, nahibaluan na kung tani ni, sa aton sini nga mga kabumbo kung anong mayad. Hindi kita magamit sa mga technical terms ko. Ang punto lang sinadrigin, kung iniksido ini before nga gintukod na dira, nagsunod sa tanan sini nga mga procedure, o do nga nagsunod man guro, kaling kiti, mambaka nga nagsunod sa tanan sini nga procedure, nga nasubo nga may ara naman sila sa nga ginapatigayon sini nga soil test tao. Ano nalipat sila sa nga results ng soil test before pa man sila iya nagpatigayon sa nga proyekto? Ano to, nagkaladula, nagkalasunog ang mga dokumento? Ano naman ay hanang rason sa DPWH? 'Di, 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 '
Base bla rasonan nila, tinag-soil test kami na Bombocham, kay pag soil test na Monto Santo, tagilinit, ni bangag ang duta. Subong kay nagulan-ulan, base na basa ang duta, soil test na Kung na mo na nga rason, hindi man ko engineer, why man ko sang subject nga engineering, but though hindi man amo sina ang engineering, no? Kung sa mga tinaga pabala engineering doesn't work that way. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay kon maghambal ka iyang mapatukod ka sang proyekto, infrastruktura, partikularmente flyover, sa aton sinimatag palamati, dapat ang imo siniya nga mga numero is precise, are precise. Ha? Kay ti engineering, kung magambal kay engineering, gina-involve mo damo sini nga mga numero, metro, kung ano pagit sinadira, di ba Bumbumel? No? Amo ganing nangaway kuya nag-engineering, kay hindi kuya sagad sa mat, kwaon mong takos, kwaon mong amo sini, tapos himo, sus Maria kagusip, tuman ka rikot sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ako hindi ko ya magpati nga ang mga proyekto, ang engineering ko no, hindi iya ma-perfect. Paano mo nga hindi ma-perfect ang engineering kaya nagagamit ka gani isang numero? Paano mo na karon mahambal nga kwadrado ina? Sa aton sini nga mga tagpalamati, kon lain ang laba sang isa ka bahin sang kwadrado, kung hindi na kwadrado, hindi ba Bumbumel? Kung ang tako sina karon 2 centimeters, or butang na lang naton na 12 inches, ti para matawag mo nga kwadrado, ina, ti dapat, sa aton sini mga kabumbo, pariyo ina nga 12 inches tanan. Kag kung maghimo ka sang cube, gamit ka sang 12 inches, ti palariyo lang na. Para nga mangin perfect cube siya. Hindi mo na iya pwede nga 12 inches to, tapos ang sunod mo iya nga takos sa kilid sini. Himuon mo lang 10. Hindi na pwede. Hindi ba? Sa aton sini mga kabumbo, tinaghiwat naman sila kuno sang soil test liwat sa may ungka kag sa ganan area. Sa aton sini mga kabumbo. Ti ano man, daw kasubong lang na iya karon niya nga makatag naman sa pagpangduwa-duwa sa mga pumuluyo kag makamba anong DPWH nagapinalagpat ang kontraktor sinang proyekto nagapinalagpat. Pero diri kita iya mabantay sa kung sino mabayad. Kaya ang pasalig, siguro natak-a naman si General Fruto sa mga palamangkutanon, tiyang sabat niya na lang siya, tanan nga problema, nakita nyo na, kayoho namon, baguho namon. Tiyang pamangkot, sino mabayad? Din kwaon ang inugasto sina dira, expenses. Tistoryan, pa kuno kung sa diin kwaon kag kung sino makaiyo. Or Diyos por santo, tiyang makon mo na banwa.
amo na yung resulta kung ang Department of Public Works and Highways kag ang kontraktor working hand in hand. Oh. Tensindihan mo na, Director Bueno, ma'am? Butangin nyo kami, di ba lang? Sinong sekretaryo sumong sang Department of Public Works and Highways, man? Sa mga malapit nila bala sa kay President Bongbong Marcos, butangin nyo kami di sa maluoy man kamo, butangin nyo kami sa Regional Director nga taga-diriman bala sa Rion sa Ini nga kon sa diin to yung mga putok-putukan lilintukin siya nga pangkwaon yung to kagipang butang yun ang hindi na mo mapuslan. Kanugol lang sa ginapaswildo sa nga pumluyo di kay time in, time out na nabalanyos na day. Dapat ang mga head of offices namon sina dire, particularmente kung dire kaya sa syudad, sa Iloilo, kay regional center kita dire mo. Dapat butangan kita diriya sangya mapuslan kag working kag hindi apa kabalo magambal kabalo mag-explicar kag nabalan niya trabaho niya. Yung isa paminsar ko sa mga regional offices dire do halabuyan kita sa mga manog retire. Tis engineer ni Bueno no ba taon pa man mag-retire guro? Magluwas sa pang-inspeksyon sa opisina sang mga talatapan sa DPWH diri ma'am. Trabaho mo man tani nga magruambal ka parte sa mga isyu sa opisina nga ginapamunuan mo? Pagsalig din sa kay Engineer Alfruto, maluoy ka man sa iya. Ang hairstyle niya, shaggy na lang. Bangod sa stress. Huruambal ka man na, bibisa one time, we know. Bala na ibumumel ko na nung namin kong hairstyle ni Engineer Fruto sa stress kang problema, shaggy. Di wala bumumel. 25 minutos nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik Banwa. From Pavia, we go to Banwa sang Uton. Update sa ASF sa Banwa sang Uton. Ang pagwarigid man si Mayor Fusen Executive Order. Kag sa may Tagbak Sur to problema to mga tao to. Kaya ang Tagbak Norte may kaso na to sila sa ASF. Karon ang nagapatunga sa Tagbak Norte kag Sur isa ka do creek do dam na da tikong buksan tubig. Sa Sinang Dam, do dito ginabuyan ang mga kasudlan sang mga baboy. Tinagabaho na kuno to sumongo. Pagluwas sina Banwa, tikon pa iligon kuno tong tubig, posible nga latnan man to yay, ma-infect man sang ESF mga baboy sang taga-Tagbak Sore. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante sa mga panomdom. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu.
Ang highlight sang Ati-Atian Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atian Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases.
Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kinahanglan. 48 minutos sa kaligad sa takna sinikaron nga launa balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udo. Standby si Bombo Lindsay Bari may latest update karon sa African Swine Fever diri sa probinsya sang Iloilo, partikularmente sa banwasang Uton. O madumduman kagapon nagdeklarar man sa state of calamity banwasang San Miguel kag may pila na ka mga munisipyo karon ang naka-record sang kaso man sang ESF sa ila siniya nga tag sa mga lugar. What's the latest? Momolin sa report na please kamin. Bombo Cham, ginkumpirmada rin ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga may aras ang pagabatunon ang mga manugbaboy sa may probinsya sang Iloilo nga naapektuhan sang African Swine Fever, most especially sa banwasang Uton nga kung sa diin 67 na Bombo Cham ka mga farmers or hog raisers ang apektado sang African Swine Fever. May aras sila nga pagabatunon nga 10,000 pesos halin na siya sa pondo sang Iloilo Provincial Government and another 10,000 pesos pagid Bombo Cham mahali naman inaya sa Department of Social Welfare and Development for a total of 20,000 pesos ang pagabatunon sa tagsa ka mga manugbaboy nga naapektuhan sa African Swine Fever. Ang iban pagid nga mga detalye nga ini Bombo Cham lakip ini ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa pagwaon man or iga-release niya nga executive order may kaangtanan sa assistance nga ihatag sa Iloilo Provincial Government. Sa listahan naman magadepende ina siya Bombo Cham sa Iloilo Provincial Veterinary Office as well as sa tagsa ka mga Municipal Agriculture's Office sa probinsya sang Iloilo nga apektado sang African Swine Fever. Nahibaluan naton nga ting banwasang Uton amo ang may pinakamadamo nga affected sang African Swine Fever and also ang banwa man sang San Miguel nga may ara subong sang 4 cases o kon 4 positive cases sang African Swine Fever. Napakigangutan taman sang si Dr. Darrell Taboada, ang Iloilo Provincial Veterinary Office Head, nga kung sa diing ginpahayag rin niya nga if ever may ara pagid sang idugang ang provincial government ina man ang pagaistoryahan with Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung ano pagid ang mahimo nga mabulig sa probinsya sang Iloilo kag magapakigangot man sila with concerned national government agencies nga kung pwede ano pagid ang mabulig sa aton nga mga hog raisers nga apektado subong sang African Swine Fever. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Darrell Taboada. Into nga maghatag ang probinsya sa financial assistance in terms of cash. Yung ginapaabot nga, ginalantaw namun nga pwede namun kuhaan ng mga other government agency nga makahatag sa financial assistance. So kung lantawon naton, medyo dako ni siya gawa nga aton yung mahatag. But of course, ginalantaw namun nga, ang pinaka-ideal nga tagaan naman is per family. So kung isa ka farm, isa ka pamilya, may baboy silang DPAP, tagaan naton siya sang assistance. Okay. Wala naton ginalantaw dok ang repopulation, like for example, matag kita abis ang baboy sa ila. Sa subong nga tiyempo, hindi pa na siya pwede. Kaya we have to clear anay ang area. Ubuso naton ana ang mga positive nga ina. Pag we will wait for at least 45 days to 3 months. 45 days to 90 days. Kung may ara ng programa ang Department of Agriculture, kaya tawag nila nga Centennialing, which is butangan na sang idi. May upod na siya nga feeds ang farmer para malantawon kung makasurvive na nga baboy o kung hindi after sang aton nga pagpanguha sa mga baboy. Oo, okay. Pwede natin ma-divulge do kung pila ang assistance sabi nga ihatag. More or less mga 10,000. Pila dok? 5,000? 10,000? Oo, per family. Per family. Pero nalantaw pa naman nila sa aton nga Iloilo Provincial Government kung masarangan din man natin. Pero more or less amo ng initial talk naman with the
Nabatian, Bombo Cham, si Dr. Daryl Taboada, ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office. So, hulaton taman balantayan ang ining pagpagwa man sa executive order ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bangod nga tidra man ilakip ang ining assistance or bulig nga ihatag sa aton nga mga hog raisers nga affected sang African swine fever, Bombo Cham. So, ang habagan isang kilala taman niya, bisan patuod mag 20 mil dirang hatag sang provincial government kag Department of Social Welfare and Development kung ubos man patay ang imo baboy do ka budlay gid sa gyapon, Bombo Cham, nga 20,000 ang ihatag. Bombolens, 20,000 assistance sila nga ihatag sa imo, ubos baboy mo, ang utang mo sa baraklan sang feeds galabot 80, mampawan kayan. Amo gani, amo gani, Bombo Cham, amo gani kay ti amo lang na ang masarangan siguro sa provincial government kati ang Department of Social Welfare and Development man amo lang gina ang pondo nga ti mahatag sa aton nga mga affected sa African swine fever. Sa Department of Agriculture ginahibalota pa kun ano yang ila sarang nga mabulig. Bombo Cham, ug gani kay ti subong wala pa sila sa any statement pa man, Bombo Cham. Alright, ato ba lang Bombolens atong sugilanon lang insured ang pigiri. Ano naman ay ang plastada sini kung insured ang imo sini nga pigiri? If for example ang baboy, Bombo Cham, like for example sa pigirino insured under sa Philippine Crop Insurance Corporation, I think, Bombo Cham, may ara ina sila sa pagabatunon, pero depende kung insured ang ilang mga baboy, pero mostly nga daan sa pagpahayag man sadto ni Dr. Daryl Taboada sa aton nga matandaan ang mga baboy sa pigiri abi, Bombo Cham, do hindi bala amuna ka damo gid ang mga insured kay ti backyard lamang, Bombo Cham mo. Alright. Sa pihak nga bahin, Bombo Cham, may ara sang ginpagwa mano nga Executive Order number 88 si Oton Iloilo Mayor Sofronio Fusin, may kaangtanan ini siya, Bombo Cham, sa ang ining tigulo an order prescribing absolute banning of live hogs, pork meat and processed pork meat passing through Oton, Iloilo going to Iloilo and vice versa starting October 24, 2022 to November 3, 2022. Buot silingon, Bombo Cham, hindi na ya pwede saan maglabay lang mag-transport ka lang gani, Bombo Cham, nga may ara ikaw ya sa madala karga nga buhi nga baboy o kung pork products maglabay sa Oton, hindi na gid pwede, Bombo Cham. Magsulod diri sa Iloilo City or i-transport mo from different places abi nga maglabay ikaw dira sa Oton, hindi na ya pwede, vice versa ina siya. So ang recommendation diri sa local government units ng Oton, ang pag-transfer ng live hogs, pork meat and processed pork meat from southern Iloilo to Iloilo City or northern part of Iloilo and vice versa, ang suggested diri nila magalabay dapat sa Tigbawan, Leon, San Miguel Road or PC Barracks Road, Bombo Cham. So dropping off and picking up of live hogs, pork meat and processed pork meat within Oton is strictly prohibited. Yari bala aton pamatian si Vice Mayor Neil Olivares sang Banwa sang Oton. Ang aton mga checkpoint sa mga border areas na gid, kaya ang aton nga area of observation bilog na gid nga Oton. Bali 7 kilometers na ang radius. Okay, pero ang mga affected nga mga barangays with African swine fever, Vice, do kahapon do 23 na yata ang ginhatag sa amon nga data sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Sa subong, Vice, nadugangan ang mga barangay? Wala pa man gid ma-verify. Okay, sige pa man ang collection ag ang verification sa ground. So amo na 22 or 23 na siya kahapon na. From 10 22 or 23 Okay. Sa mga Vice, sa mga like for example sa mga ginabaligya dira subong, syempre may ara man sa gyapon mga nagabaligya sang baboy ugaling kay hindi lang bala pwede makagwa sa Banwa sang Oton. Kamusta ang presyohan ay, Vice? Nagnubo gid man? Wala ko ka monitor sa mga adlaw kay halin kahapon ari kami sa Mayo seminar dira sa city. Pero sa akon nga mapritihan nag-brobatya man ang presyo dira sa aton nga merkado. Okay. Pero ang subong, ang latest subong kay papanaog sa iyang executive order sa Mayor Sofronio Fusin, I think EO number 88 nga dumili na sa pag-agi sang swine, live or meat
or processed meat no sa Banwasang Uton. Okay. So bali hindi na gid pwede kalalabay dira anong buot sa lingom nan like for example halin abi sa iban nga mga lugar iban nga mga banwa vice hindi pwede ka agi dira bisan labay lang. Bisan labay di nakaagi kay maagi na lang sila sa iban nga lagyan. I-divert na lang no ang ilang nga lagyan. Like for instance kung diri kalin sa First District or sa Antique gina-advise na mo nga diri na kamuagi sa Tigbawan, Tulion, San Miguel nga alagyan. Okay. So buot sa lingon gali hindi na pwede bisan mga pork products vice hindi na pwede pagpalabayon dira. Ngita gid sila dapat sang alagyan like for example makadto diri sila sa syudad. Yes, that's right. Kaya ang EO ni Mayor from October 24 up to November 3, 2022. Okay. What about Vice? Doon naka mapatigayon kamo sa pagsinapol with Mayor Sofronio Fusin. Anong naistoryahan with the calamity fund? Nakamit na sila. Siguro kay Hamal Mayor mamit sila sang Monday. Galing kay ari kami sa seminar. Hindi lang kita ako privy sa mga details no kay tungod nga ari kami sa seminar. Okay. So, dari kita ba sa Executive Order 88 ni Mayor Sofronio Fusin, Tob November 3 ini, pero if ever, may possibility nga mahimo ni ma-extend Vice? Possibly, no, depending on the situation, depending on the development of this crisis. Okay. As to the hog raisers naton dira sa Banwasang Uton Vice, kamusta? Medyo nagdamo-damo na gid ang affected? Ati most likely tungod nga from 10 barangays nagimo na kita 22 or 23 barangays padayon man gyapon ang monitoring no ang surveillance sa aton mga teams coming from our agriculture office pag-araman ng Bureau of Animal Industry. Only that nga ang iban nga mga employees ng provincial DA isang BAI nagasaylo-saylo na sa Uton kag San Miguel. So most of the times amo na la tao subong ang conduct sang monitoring and surveillance. Oo. Okay. Kag ti may ara man sa mga instances balawais nga ti halin sa Banwasang Uton may nagatuyo pa nga ipagwa ang mga baboy. Anong imo nga mensahe sa aton nga mga pumuluyo dira Vice sagod nga ti masiguro naton nga hindi man malatnan maglapta ang ASF sa iban pagig nga mga kaiping nga mga kabanwahanan kag syudad sang Banwasang Uton. That's right, Bombolensi. Aton kikinaayo ang aton mga kasimanwa nga sunod kita no sa layi, sunod kita sa executive order sa mayor, sunod kita sa patakaran sa aton nga ASF task force. Agod jadto nga uton hindi man pagbasulon nga amo kini ang nagpalapnag sang ASF sa bilog nga probinsya. No? Although nga direkta sa uton padayon man kita sa pagtuon kung din man ni naghalin. May mga analysis mga sa aton mga experts nga nagalin man ini sa iban nga lugar kag dito lang sugod sa Bita Norte. Diri sa Uton. Si Vice Mayor Neil Olivares ang Banwasang Uton, Iloilo. So like what Vice Mayor said, hindi pa may baluan kung sa diin gidabi nagalin bangod nga tinagapadayon man ang trace back investigation sa Bureau of Animal Industry Bombochang. Bala mo ano moto sang Banwasang Uton? Ano Bombochang? It's better late than never. Okay. Salamat kin mo, Bolens. Sige, ini si Bombo Lindsay. Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Salamat kin na Bombo Lindsay, Bade. Yung makon mo, sa ila nagalin ang dira na-diskubrihan ng ASF, pero ang Uton piyang pinakaulihin ang pagwa sa executive order mo. Sa aton sinima kabumbo. Ining muda. Si Bombo Jomar may follow-up report, 20 anyos, masubra 20 anyos nang nagpanago, wanted person. Nag-surrender sa kay Barangay Kagawad, Romar Martires. Anong kaso sining wanted person kag tiwan tamang karong nga malabot si Bomboria dire. Kaso nga pagpatay sa Suruano sa Leon, Tublao. Ano nang latest update sina Driman?
Standby sa aton sini mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Bisan late lang basta mi ara. Sa aton sini matagpalamat. Hindi naging kamo yan na pwede kalabay. Sa banwasang uton kung nagakarga ka mo sang baboy, buhi, manukon na patay. Amo na executive order ni Mayor Sofronio Pusin. Sa aton sinikanon niya matag palamati. Puwerte man, no? Anyway, 2 minutos sa kaligan sa taknang alas 2. Gagawang tabalita ni Bombo Jomar. I-check ta ang linya na ni Bombo Jomar Villa. Masubra na 20 anyos na nga wanted, no? Ginaayam sa aton sin mga kapulisan. Nagsungka sa kay Kagawad Romar Martres Kid sang Barangay San Pedro sa distrito iya sang Molo. Joms, sa follow-up report, please come in. Nag-surrender sa Bombo Radio apagi direkon kay Kagawad Romar Martres ang suspect ang wanted karon niya sa kaso nga frustrated murder adra sa may banwas ang Concepcion Iloilo. Ang suspect dira mo ni si Joey Balsamo, 41 anyos, ang Barangay Batiti, Concepcion, Iloilo. So natigaw na itong diri mapakingutan ang mismo diri karon na itong Dan Babucham kag saya sa nga panaysayon, nagaedad ni siya 19 anyos, no? More than 20 years na. Ang ining natabo nga insidente kung sa din may utod, ini siya nga babaye nga nagpalapit sa iya kag ginapahayag, ginakastigo sang iya sining live-in partner ang ining utod sang sining suspect. Amo to nga bangod sa kakig man kati utod ya gin padulungan niya ining live-in partner sang sining iya sining utod. Kag dito nga gin-kompronta. Until such time nga ti sa kaakig man sa nga suspect kay ti ginapahayag diri nga ginhambalan pagid ni kuno sa malaing nga tinaga sa sining biktima nga gitiro ya. Amo to nga do nagpanalom kuno panulok ya kag ginbunot ya nga sining armas kag gintiro sang makatatlo ka beses sa likod ang biktima akon sa diente murayad kag gindala sa ospital. Ang ining natungdan nagpalagyo hasta nga nakapadulong diri sa syudad, diri na buo sang pamilya kag draabe sa may distrito ya sang Molo, Bumbucham. Sige. Ang pahayag diri karon ni Joey sa Bombo Radio. Balik eskwela ako sina. And then tapos pa nagkadto ng magulang ko gahibi upo sila sang inablos kung kinasakit sang lalaki nga na. Ti daw nanulom akong paminsaron. Amo na ano ko na ang krimen nga nahimo baligin kadto ako sa Ilabala. Palmero ang kadto ko sa boarding house nila. Wala to siya. Tapos nagkadto ako sa Ilabala dito kami nagkitaid. Tapos daw baygin buhi pa sa sakon nga istorya nga daw ako pa ang sala. Amo daw nanulong panulo ko natiruan ko siya. Ano year mo to, sir? Fourth year high school. So ano natabo sa magulang mo bali ang lalaki na nga biktima ang gitiro mo? Ano yan na sa magulang mo? Live-in niya. Bali gabusong inang magulang ko pagkatabo sina nahulugan sang 7 months siya ginabusong. Do kainis lagaw po daw? Wala lang kabalo ba daw year naman siguro ang pag-updanay nila. So ano kuno nga baka magulang mo nga nagahibi sa? Ginasakit siya sang lalaki kana. Okay. So Ngodo. Niya magwanta ka na. Ginano sa ano nga pa sakit ginapagutuman kag ginasakit kung ano wala lang kabalo kay ginapatupan kay wala lang ko kakita kung ano man ang pagsakit siya basta ginasakit siya kuno. Pero ang lalaki na ginkatuan mo do nakakita ka na siya, kilalahay mo ka mo. Kilala ko na siya. Kilalahay kami na kagakadto man sa balay. Nga po malabingan ng luyag yo. Wala. Ila daw tago-tago na ila relasyon. Jobs? Unang gin pa sa kahit diri sa patrol ka Bombo gin diretso naton to sa may Molo PNP. Kag ang Molo nag-coordinate sa Concepcion so i-pick up on to siya sa patrol sa Concepcion adala dito sa Municipal Police Station Bumbucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Jomar Villa sa imo siniyang report.
O timayo man na kay nagpangisog nga tubangon ng kaso dipinsa man kulang kuntani ito sa iya sini nga magulang sa aton sini nga mga kabombo. Si Bomboria may update pa o galing kiti do lang alang nagidaton sini nga chimpo siguro later on karon sa iban sini Manusan Public Affairs program naton may kantanan sa sining Suruano gin lutang sa Banwa iya sang Leon. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Kagkaroon sa aton sini nga Christmas countdown. 61 dias na lang kagapaskwa na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sa... Tapos sa tanan ng aton nga oras, 13 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine sa Martes nga edisyon sa nga palatuntunan kahapon lamang. So welcome! Kumusta ka mo? Ang iban basi ko nagpilit pa sa ilahiligdaan. Ano oras ka mabangon? Basi may appointment ikaw kag malate ka. Ari na ang aton nga mga kasaysayan para sa inyo sa sining hapon. Ginapasalamatan ta sa Inday Mel sa 3rd District sa picture nga iyang gin-share diri sa aton kag basahon naton ang iyang kasaysayan in just a little while. October 25 ang iyang request nga basahon naton ang iyang story. Sa aton dira nga mga KLP lovers, kundi ino ka mga bahin subong sa probinsya kag syudad sang Iloilo or sa diin mga bahin sa Pilipinas or sa diin nga bahin sang kalibutan. I am so happy knowing that you are with me every afternoon from Monday to Saturday diri sa kahapon lamang program. So salamat gid, and I also thank you for your stories. Sa iban man dira nga wala pa naka-share, pwede gid nga maging first timer diri sa KLP. Sulat lamang inyong mga istorya, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga ginsulat and then ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May star na da ang inyong Christmas tree. Naka-plaster na si Santa Claus. 61 days to go. Pasko na. Paspas na, no? Sa panghanda para nami nga laging handa and earlier handa na para sa
pagsaulog sa Christmas. Ari na ang ating bahanon para sa inyo sa sining hapon as I welcome you sa Tuesday edition sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. And ari naman si Cookie Zamora from the Bombo Music Festival with their song Ikaw Na Kaya. Good afternoon and welcome. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Oh, yeah. Cookie Zamora para sa inyo, sa mga nagapangapi-ngapi dira. Enjoy the program. Sa nagapainit-init, anong inyo ngayon na kaunda? Noodles? Sige, enjoy ha. Ari na, magabasa na kita. So atong nga mga kasaysahon naton na or kasaysayan, unahon naton diri. Hindi kay unaton, kundi nga unahon. Unahon naton diri ang sulat ni Inday Mel requesting ang sulat kung pwede mabasa October 25. Of course, request granted. Ari na ang iyang sulat, nagasiling, Dear Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa sining programa kahapon lamang, kag sa tanan nga katapos ang istasyon DYFM Bombo Radio. Ako isa mo man ka maukod nga tagpalamati sa sining programa
Gani, naghimudos man ako nga magsulat sa imo. In the Regine, nagapanuigo na ako karon, 68 anyos, kag balo, kag may 4 ka bata, 2 ka lalaki, kag 2 man ka babayi, kag nag-estar sa 3rd District. Pero karon, diri ako nagbakasyon sa bata ko sa Manila. Ining kasaysayan ko, parte ini sang teenager pa ako. Siyempre, masadya inday, kay nagka-crush na. In the Regine, nag-eskwela ako sadto sa Banwa, kag nagdayon lang ako sa balay kapakaisa ko, kag nagapauli lang kung Sabado, kag magbalik naman kung Domingo, kag magkuha ka allowance, kag magdala kahoy, bugas, kag mga ulutanon. Sadto, malaka pa ang mga salakyan, kag pamasahin namon 25 sentimos pakadto sa Banwa, karon 100 na. Inday, may nakilala ako nga schoolmate ko. Tawagon ko lang kay Ed. Kag ini, manami isang batasan. Mabuot, kag joker, gani nahulog ang buot ko sa iya. Mabudlay gali, kon first love, kay hindi ka katulog kon gabi. Kag ginahanduraw mo ang iya hitsura, kag masadya nga pag-updanay. Sa ngulihi, Inday Regine, nasubuan ako sang magsira ang klase namon. Kag hindi na kami makitaay. Pagbukas ka klase, wala na ako magpa-enroll. Kay permi lang galingin ang ulo ko, kag ang balibad ko, siguro basi sa mata ko. Inday, hindi kuntani magpasugot si nanay nga mauntat ako, kay gusto gid niya nga makatapos ako sa college, pero matamad ako mag-eskwela. Kag naghinulsul gid ako. In the Regine, may nangaluyag naman sa akon, nga tagon ko lang kay Rohel. Ini nga tawo, magulang sa akon, bali 10 ka tuig. Wala man ako sang luyag sa iya, kag si nanay, hindi man gusto, kay matamad ko no. Kag bisan mag-agto sa bubon, habon lang kag sararok ang dala niya. Bisan magbitbit ka balde nga may tubig, wala kid gani. Kuon ni nanay, sa ulihi, maantos ka lang. Inday Regine, sa isa ka adlaw, namasyar siya sa balay. Nabalaan ni nanay nga nagapadulong. Way, bala ni nanay sa radhi ang portahan kag bintana. Kundi, way kasaka. Diyan lang sa dalom, gapamusi-musi ka matana. Inday, bisan amo to ang ginpakita ni nanay sa iya. Wala gid maguntat pamasyar sa balay, kag naluoy man ako sa iya. Ginhambal na si nanay, nga desidido gid ako sa bata mo, kag palanggaon ko, kag hindi ko siya pagpaantuson. Inday Regine, ginhambal na si Rohel, nga kung desidido ka sa bata ko, kunaan mo ang mga ginikanan mo, nga maagtugiya sa balay, para hambalan ang kasal ninyo, kag mga ilihawon, kag bayo pang kasal. Inday, ginbaligya niya ang karabaw para ibakal kakawayan, kugon, kag haligi, para nga may istaran kami tapos kasal. Sa nguna, hindi pa uso ang sin, di kalabanan, kugon ang ginaatop sa balay, gani manami man, kag hindi mainit. Inday, 2 ka bulan, tapos na ang balay, nga pinangayo. Gani, gintala na ang kasal namon sang May 31, 1971. Masadya, pero wala ako ginapaabot. Nasang hapon, mga 3:00, paglantaw ko sa bintana, may nagsirit ako nga nabatian, gali kalayo, nga nagalaton-laton sa paliyo nga may tabako, nga ginahalay sa kamalig, nga gaingod sa balay namon. Inday Regine, ambot ko nakilala mo man ang tawag nga paliyo. Ano ni siya? Kawayan ran, nga ginlagisan, kag taliwisan, kag amo ang ginatuhog sa tabako. Okay. Ma-picture out ko Ma-picture out ni Manda. So, Inday, siguro nagkaging ang tabako. Kay dira sila nagdigamo sa idalom nga ginahalayan ka tabako. Inday, no kinaran-karan kami, pangita kabinangon, para tapson ang haligi. Apang, wala gid matabangi. Upos gid tanan. Pati kaldero nga may kanon na sunog,
kag nagupi sa sobra ka init. Inday sang gabi may binayli kung tani, pero wala na madayon, kay sunog na ang tanan. Si nanay kag tatay, naghimo lang kamalig para may tulugan sila. Hindi man pwede nga maghingga sa balay ka iba. Inday siling kaiban, malas kuno pa nga buhi mo kung masunugan ka. Pero, nagtinguha kami. Nagsagod ka mga sapat, manok, baboy, kag karapaw. Gani, dugin ubayan man kami ni Lord, nga wala man sang sablag. Inday 3 pa katuig, kag magbusong ako, gani may sinupta na kami, kag wala ako problema sang pagbata ko. Gintuman na ang pangako na kay nanay, nga hindi na ako pagpaantuson. Tama siya katando sa sulod balay. Aga pagabugtaw, magsagop tubig, matigang, kag manglaba. Bata lang ang akong ginaatipan. Gani, in the Regine, wala gid ako maghinolsol, nga temprano pa ako namana, kag responsable gid siya sa pangabuhi namon. Kag hindi mo na matudluan, kay may husto na nga paminsaron. Inday, hindi mo materminuhan ang tawo nga matamad, kung may pangabuhi na gabag uman. In the Regine, pasensya ka lang sa agi ko, kay kung kaisa nagabisyo ang ballpen ko. Diri na lang kutob ang akong sulat. Sa sunod naman, kung may tiyempo ako. So, madamong higing salamat sa imong pagbasa. Diri man ang matuod ko nga pangalan, pero hindi lang pagbasaha sa kahanginan. Tawag na ako sa kay Inday Mel, sang 3rd District. Inday Mel, una gid salamat sa imong nga story diri, and I agree with you, ang tanan nga mga tao may pagbag-uman. Depende lang, no, kung saan sila mag-decide nga magbag-o for the good. And you said, ang mga matamad, kung makapangabuhi, nagabag-uman. Ang mahambal ko lang, sana all. Diba? Sana all. But of course, ako yagapatigid ko, no? Nga ang tanan nga mga tao gaabot gid ang tiyempo nga nagabag-o. Amo na galing hindi kita kabalo kung saan sila mag-decide nga magbag-o, kung young pa sila pagsugod sang pagpangabuhi or basi last part na sa ilang pagpangabuhi. We do not know. We can only hope and pray, no? Ngati sana all gani kaangay sang husband mo nga ginaterminuhan sa adto hambal sa mother mo, maantos ka lang kay di nakita niya do katamad, pero so nag-start na kamo pangabuhi, no, gipakita niya man nga responsable siya kag hindi siya matamad kanami man, no, because nagpatag ka sang imo nga kabuhi sa iya, and wala niya man kay fail. So kanino taniya mo na tanan, no, let's hope, let's pray. But anyway, sige, salamat gid ha. I hope nga nag-happy ka kay ti subong nabasa ta gid ang mga story gin-request mo October 25. So salamat gid, and salamat man sa imong picture, and anytime na may free ikaw nga oras, pwede ka gid nga makasulat liwat diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa aton nga una nga letter sender para sa sining nga hapon, Inday Mel sang 3rd District. We are going to give you more this afternoon as we bring you kahapon lamang program. Pero magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo!
Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. On to our next story, and for this week, may ara naman i-share sa aton si Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine, good afternoon, Tita Regine, most especially sa mga KLP lovers. It's me again, Toto Subang, sang probinsya sang Iloilo. Attendance check. Tita Reg, ari naman ako para i-share ang letter ko sa imong program. So, plastar na, kag magpamati ang tanan. Tita Regine, year 2009. So, nag-start ako tudlo sa isa ka private elementary school sa Takas, Sifdek, sa Buyuan, Tigbawan. Fresh graduate ako sadto, tita. Tungod ba nami ang environment, kadasig lang sa ako niya mag-adapt sa lugar. Bale, tita, even though bachelor in secondary education ako, nakatudlo man ako, biskan sa elementary school. Aside from teaching load, may other assignments pa ako nga ginahandle, like ako ang isa sa mga naga-in-charge sa scouting, mag-decorate sa stage, coach sa sports, ga-MC, ga-facilitate ka program sa school, kag one of the advisors sa school papers ng school. Kag since private school, ang mga learners makahambal ako nga may kaya-kaya gid man. Ang iban sa ila, anak sa mga doktor, teachers, negosyante, scientist, politiko, kag iban pa nga mga prominente, kag sa mga professional nga estado. May ara ako nga pupil, taga Igbaras, kapislian magkaon. In short, pida. Every lunchtime, wala na siya gakaon. One time, tita, gin-istorya ko siya, kagin into-into para makakaon lang. Siling niya sa akon, Sir, wala ti mo ga-pray antes magkaon, how? Siling ko, baw, pasensya na, kay gutom-gutom gid ako. Siling ko, ikaw gani, wala ko gaigma mayan. Paano ikaw kara maghang goodbye? Kung kaisa, ginahungit ko ina sa idalom lamesa, kay gapanago siya kung hagadon magkaon sang yaya nila. Pagtapos niya graduate, nag-eskwela siya sa isa ka seminaryo dira sa Haro. Subong tita, college na siya, taas pa sa akon. A year after, tita gin-transfer ako bilang advisor sa grade 5 Saturn, kag didto ko na experience ang nanari-sari nga pamatasan, ginawi sang kabataan. At the same time, na-broaden ko man ang akong nga teaching styles and strategies, including pedagogis, pati na ang pagdisiplina. So nagbakal ako sang bell, tita. Ang bell bala nga ginagamit sa library, siling ko sa mga pupils ko, mag-bell gani ako once, meaning magipos ka mo. Kung twice naman, dapat maglinya na ka mo sa sagwa sang classroom ta. Kung continuous nga pag-bell gani,
Meaning, makadto ka mo sa classroom. Kay balan mo tita, kung 1 p.m. na, first period sa class namon, iban late. Kay nalingaw, kahampang sa Sagwa Field. One time tita, nagbell ako continuously. Kay ti manog alauna na, effective. Kay daw mga karnero nang sila, nga nagadalagan pa kadto sa classroom ko. So kung mag-class tita, go bra ako visual aids, syempre colorful, para motivated man sila nga magpamati, kag mag-participate sa class. So aside sa English, ga-teach man ako TLE and MAPE. Kung Christmas or Teacher's Day sadto, sinako ang akon nga gifts for my pupils. Tuod. Ginakarga ko na sa tricycle pa uli. Isa sa mga hindi ko malipatan, sa nag-Christmas party kami with the parents, nag-meeting kami kung anong ila i-prepare during sa Christmas party. Iba nag-pledge sang spaghetti, pizza, burgers, kag madamo pa. Ang isa ka parent nagsiling nga hotdog on sticks lang akon, 60 pieces. Sumabat ang isang ano ra nga pag-prepare sang hotdog? Namion mo gida, kag hindi mo pagtangkon. Ano ra? Saging? Ano ra? Saging Ti utoy-utoy lang kami kadlaw sina, upod ang parents. Kag nag-abot na ang amon Christmas party. Kundi na nga di ang isa namon ka parent sang prayer before meals. So samtang ka pa nga di siya, nakita ko si Tita Sara, parent sang student ko. Ginkuha niya ang taklob sang serving dish bala nga stainless tita. Pagsiling sang gapangadi nga amen, si Tita Sara, ginhulog niya ang taklob kag naglagpok gid sa salog nga semento. Kundi naglagbong ang tunog. Utoy-utoy sila kadlaw, Utoy-utoy sila kadlaw, tita. Iba na ang yusman. Tuman kami kasadya, tita, especially ang mga pupils namon. Kung Christmas gani, gapangaroling kami ng mga teachers, kag PTA board, sa mga dalagko kag mga prominente nga mga pamilya sa Gimbal kag Tigbawan. Subong ang mga former pupils ko, nakagraduate na sila sa college, kag mga young professionals na. Kung kaisa, ako na lang ginahanduraw ang mga experiences namon nga upod ang former pupils ko, teachers, school head, kag ang mga supportive parents ko sadto. Ini nga mga simple yet memorable experiences ko, tita, somehow gahatag man sang inspirasyon sa akon nga ilaban kag padayunon ang kausa sa edukasyon para sa kabataan, para sa bayan. Kadamo pa kantaning akon i-share sa inyo, pero sa next week naman diri ko na lang pagkatapusan ng akon malawig ni sulat, Tita Reg, kagabay pa, nakahatag maninis ang inspirasyon sa imo maukod nga mga tagpalamati. Sa liwat, ini si Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Hindi mahapos, no, ang mangin isa ka teacher. You have to be creative and you have to strive and learn to be a parent sa imong mga pupils, sa imong mga estudyante. So kanami, no, because from your end, ginahimo mo man, no, ang mientras sa imo tanan nga masarangan, like may mga ara ikaw nga ginapang-obra nga mga colorful nga imo nga himo nga mga visual aids kay para nga syempre makatch mong ilang attention samtang nga naga lesson ikaw sa ila, and aside from imo nga teaching load, ga-arak dali, no, ang imo nga talent and skills. Kumbaga multitasking ka na, teacher ka nga multitasking, as in damo ka sang pwede nga mahimo, pwede ka nga mag-MC, pwede ikaw nga mangin chairman sa kung ano-ano dira, no? Pwede ikaw nga mangin advisor sa inyong school paper.
So which means hindi ka gidya makalipatan sang inyo nga principal, sang inyo nga mga estudyante especially, and you were even able to build a beautiful relationship with the parents. So kanami, that means you are really doing your job as a teacher, and at the same time gina-enjoy mo ang imong nga profession. Dapat gid man, di ba? Unlike sa buong because of pandemic, sang height sang pandemic, kadamo ang mga teachers nga panghakroy kay kagrabe sang load nga kadamdamo sa mga ulubrahon, especially ang tublang mga modules nga obrahon mo na, ipangdulong mo pa sa mga balay-balay sa mga estudyante mo. Kaloy man ang mga teachers. I know you also had your own share sang kabudlay during the pandemic, but what's important is that sige lang as in malabay mo lang na, those cycle lang na, may hapos, may budlay, pero importante dira nga naga-enjoy ka gid. And ikaw, I am pretty sure nga naga-enjoy ka gid sa imong nga profession, and you still have time to do what you want to do, like makasulat ka pa gani diri sa KLP, di ba? So if you have other passion, pwede pa nga matagaan mo ina sang oras, matutukan mo ina. So you're doing a great job. Continue. Padayon lang gid, Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. 41 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. May ara pa kita nga i-share nga istorya para sa inyo sa pagbalik sa KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bully o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online, ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa Para sa sining hapon, nagikan sa kay Simple Girl sang Antique. Dearest Tita Regine.
Good day, Tita Reg. First time ko magsulat. Avid listener ako sa KLP. Halin pa sang una kay Tia Evelyn. By the way, tita, ang akong sulat about sa akong sad moments nga naagyan. Kay halin sa nagkabuot ako, baw, masaling ko, nga kabudlahe galis ang pangabuhi. Kung ang imo amay, irresponsable. Tita, madumduman ko pasad tong gamay pa ako. Ngagkon mag-ulan, nagatululo ang atop sang amon payag. Kay man sang una, pawod lang ang amon balay, kagkawayan. Di kada ulan, nagakululupot kami nga mag-utod sa side nga wala nagatulo. Panday si tatay, pero baw, katamad sa iya. Gani ang akon magulang nga lalaki ang nagkahiyo sang amon nga atop. Tita Reg, isa pa nga hindi ko malipatan, amo ang magkape sang sara-sara. Kag magkaon sang linupak nga saging or lugaw nga binlod, kay wala kami bugas. Ang akon utod nga baby pa, gadedi sang, tuli, kay wala kwarta para sa gatas. Nakaagi man ako panahid para lang may masudan kami. Kinalakat namon ang pakadto sa baybay, halin sa balay, mga 3 ka oras nga lakat, kay matabo ka pa sa 3 ka suba. Sunod, ang magsagob sa bubon, sa sityo or sa sapa, dalasang bayong o kon galon, kung kisa ginatibong ko container. Amo man ang manglaba, upod kami sang utod ko. Sinanay, kag kung kisa, mga relatives ko. Malayo tita, kay kabudlay sang tubig diri sa amon sang una. Isa pagid, upod ko ang akon utod kag iloy, amo ang manaka kag manguha bunga sang kamonsil o kon lumboy para ibaligya sa pihak nga baryo o kon banwa para maibakal kami sudan or di gani dagdag panggastos namon sa eskwela. Ang ako ni Lloyd, Tita Regine, tama kapisan sa iya. Bisan ano nga obra, basta marangal, go siya. Nagagabot man kami sabod palay, kag tanom. Tita Reg, di gani mang-ani sang mani. Amo ni ang favorite ko nga obrahon sang una, Tita Reg. Kay man, gabira-bira ako kaon, samtang nagaani. Sa eskwela ko, tita, elementary kag high school, puro pinaglumaan sang akon mga utod nga uniforms, ang ako ng suksok, amo man ang sapatos. Dumduman ko pa sa nag-graduate ko high school, kag ako nangin salutatorian, tita, ay abaw ang akong sapatos, nagapabilin, kay man halog-halog, ginhulam lang ni nanay sa akon nga second cousin. Nahuya man ko, pero no choice. No choice na lang. Kay ti wala naman na sang iban pa nga pwede gamiton. Then, sa nag-graduate na ako sa high school, gusto ko gintani mag-eskwela sa college. Apang, wala gid ko sang mahimo sad to, tita. Kay ti, pigado gid kaayo. Amo na nga sang mag-graduate ako sa high school, nag-upod ako sa akong tita sa Manila, kag nag-obra, agon makabulig sa ila ni nanay. Kaya ang isa ko kautod nga magulang nga lalaki, amo ang ginpauna eskwela, sang amon panganay nga utod, kay siya nangin teacher na, tungod lang sa paghimakas sang akon iloy, kag bulig sang iya nga utod. Tita, kung akon lang balik-balikan ang nakaraan, baw, hindi ko ginmalikawan, hindi magtulo ang akon nga luha. Makasiling ako sadto, nga maayo pa ang iban, happy family, kay obligado ang padre de pamilya. Kamiya, do kasubong lang nga wala sang amay. Pero sa subong tita, nagapasalamat gid ako sa Ginoo kag sa akon iloy. Kay bisan paano, nakatibawa sid man kami sa kapigaduhon. Waay na kami nagasag-og kag nagalaba sa malayo, kay may tubig na sa balay, halin sa umanamon, ginamotor tita. Kag nakakaon na gid man kami sang manamit-namit 3 times a day with merienda pa. Kag every may birthday sa amon family, ga-celebrate gid kami. Bale, pasalamat sa grasya nga amon nga nabaton. Kay mga utod ko, nakapagtapos ang college, Tita Reg. Kag subong, may obra na. Gani ang masiling ko lang sa mga kasubong ko sang una nga nagaantos, hindi gid kita magkabalaka. Kay magaabot gid ang tion nga ang aton ginahandom
o kung ginapangayo, magaabot gid sa tamang panahon. Keep on praying lang kag maghimakas. Okay, Tita Reg, hasta na lang diring akong sulat, kag pasensya gid kung malawi ka tama. Madamo pa tani ana, apang susunod na lang liwat So thank you so much, kid, and more power sa imong program. Halong permi and God bless. Ang imo avid listener, Simple Girl, Sangantike. Amo gani, Simple Girl, no? Kung isipon talang ti ang past, tapos na naiyaway na kita sa mahimo, kung ano man ang mga nanging kapalpaka naton, ano man ang mga kabudlay nga aton nga gin-experience, tapos na to. Ang important, ang future naman, wala pa nakaabot. Ang importante is the now. Hinabla nga, kung ano ang mahimo mo para sa subong nga adlaw, himuon naton to the best that we can. Bisan simple lang na yan, no? If we give our best, and then we always have to think nga hindi forever nga kabudlayan lang, hindi forever nga kasubo lang, hindi forever nga pagantos lang, kundi nga tanan ini, no? To cycle lang na siya. Ga libot-libot lang kita dira. So hindi naton kinahanglan pagpabugatan sang buot, hindi kita siling mangin irritable, hindi kita siling mangin feeling burdened, hindi kita siling mangin hopeless. Ang mangin hopeless ang mugid na yan, no? Ang pinaka-no sa tanan. Di ba? Because nagalakat ang panahon, nagalakat ang mga inadlaw. And ano ba lang imo ginahimo? Hindi man pwede, no? For as long as ikaw nagapaninguha ikaw, nagapalapit ikaw sa luyag mga labuton sa imo nga kabuhi, one day soon, hibot ka lang, no? Ay, you have arrived. And, di ba, it's not the destination ko, no? It's not that nakalabot ka na sa luyag mga labuton, but it's the journey. That is very enjoyable. Amo na ang mga memorable moments sa aton nga kabuhi, ang tanan nga mga ups and downs nga aton nga naagyan, ang tanan nga mga battles nga aton nga nadag-an, ang tanan nga mga challenges nga aton nga na-overcome. Amo na ang gahatag happiness and beauty sa aton nga kabuhi. And so dapat hindi kita na iyan sila nga hindi ko luyag sa pressure, hindi ko luyag sa mga challenges, hindi ko luyag sa mga problema. Well, tanan ina i-welcome na naton because may mga igabilin ina sa aton nga kabuhi. Also, you see, sinsan ulan to, halos nagapanghakroy ka mo, but subong, look at you. Daw comfortable na ang family, kadamo na sang mga kauturan mo, nga establisado na gid, syempre ang progress is ara na, ang development ara na, ang comfort is ara na. So may mga bago naman ang mga challenges nga mag-aabot, pero sige lang, atubanga lang, and continue to enjoy life. Simple Girl, thank you so much, Gid, for your story. Mga kabombo, yari ang mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtub sa Oktubre 29. Sa Biyernes, Oktubre 28, ang Rains Band ang maghahatag sa aton sang pampagana para sa long weekend sa 2 ka oras nga musical show nga maga-feature sa ilang maid-id nga ginpili nga mga kanta sa Thank God It's Friday, magasugod alas 6 sa gabi. Sa sining ulihing nga Sabado naman sa Oktubre, ang Frets Band, isa sa mga mabaskog nga banda sang Bacolod, ang natalana nga magpagwa sang ila koleksyon sa mga pop songs sa 2 ka oras nga parada sang musika nga magasugod alas 6 sa gabi. Sa Oktubre 29 nga dalagan sang concert at The Plaza. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela. Sa Oktubre 30, Domingo, maligwa nga bukas ang ganahan sang Natolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa.
Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo, nga ang tanan nga mga kabudlay kag mga pagtilaw nga ginapangatubang naton sa karon ang magabulig duso sa aton para pabaskugon kag pabakuron pagid ang aton nga pagtuo sa iya. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Mga kabombo, 3 stories ang ato nga na-enjoy sa sininga hapon, and ako magahulat sang inyo man nga luyag nga i-share diri sa KLP. So palihog, i-email na ina. Kung tapos-tapos na, paki-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa 61 dias na lang, 61 days to go, Pasko na, mga kabombo. And bangod palangga kasong bombo, yari ang pamaskong musika handog ng bombo para sa imo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O
Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Pamasko musika, handog ng bombo para sa inyo o Pasko na. Mga kabombo, maraming salamat sa liwat ng pag-upo diri sa akon. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program.